Aani tayo ng asin in just 7 days. Ganun lang kasimple. Lagyan natin ng 3 inches na tubig. Yung 1 by 5 meters na latag ng plastic na yan, sa atin ng about 5 kilos na asin. Ganun kabilis. At noon, ang nasa isip ko, magandang livelihood program ito para sa mga fishermen. Yung mga fishermen na sinasabi na sila yung mahihirap, itong mga tao na nakatira sa tabi ng dagat, ito yung makikinabang kung ituturo natin yung asin. Yung itinuturo natin na maglalatag lang ng plastic liner doon sa baybayin ng dagat, hindi na kailangan ng permit kasi hindi naman permanent structure yung ilalagay natin. Para lang tayong naglalatag ng kumot o naglalatag ng banig doon sa tabi ng dagat, sa beach. Tapos, yun na. Tapos, ayaw na natin, pwede nating ibalot at iuwi yung plastic. Okay, Doctor, balik po sa akin. If you were to suggest, at least dito ho sa bubuuin na Philippine Salt Industry Development Council, saan ba natin dapat ho na sisimulan yung pagpapaunlad ho sa salt industry? Lalo't ang salt production ho ay nasa 16.78%. Yung katumbas ho nito nasa, I think, 114,000 metric tons. Yan lamang. Habang yung annual demand naman ho natin nasa, I think, 680,000 metric tons. Doctor, paano ho ang umpisa natin kung sakali? Kailangan natin for now, kung gusto talaga nilang umunlad yung asinan natin, ay mag-training tayo ng mga fishermen in clusters. Group of 10, cluster. Tapos, yung farm nila, isang lugar lang na babakuran para walang hayop na papasok. Pipili tayo ng lugar, beach area na ano ba yun, patag. At makikita nyo yan, nandun sa Bangar, La Union. Merong ganyang project. So, natutulungan natin yung mga fishermen na otherwise walang kinikita sa pag-fishing. Tapos, collectively, they can produce maraming asin for market. We just provide yung plastic. Ang kailangan lang, technology magtuturo sa mga tao, i-organize sila into cluster. Hindi na kailangan yung cooperative. Into cluster at maraming lugar sa atin, maraming isda. Walang asin. One time, sumabo yung mga isda doon sa Bicol. May text akong natanggap. Sir, turuan mo nga kami maggawa ng bagoong. Nag-text back ako. Wala naman kayong asin. So, turuan muna natin mga tao na mag-asin para pagka sumabo ulit yung mga isda, meron kayong magamit na asin paggawa ng bagoong. Ganun. Maraming lugar sa Pilipinas ang may ganyan, yung biglang lumilitaw yung mga sardinas at kung ano-anong isda. Dapat doon matutunan yung paggawa ng. Ayun. Sige, kami ho'y muling makikipag-ugnayan sa inyo sa mga development hinggil ho dito sa binabalangkas ho na ito ng ating gobyerno. Maraming salamat, Dr. Wesley Rosario, Chairman ng Professional Regulation Commission, Fisheries Board at former Director dyan sa National Integrated Fisheries Technology Center under ho yan ng Department of Agriculture. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang atin hong nakausap sapagkat yung pinalalakas na food security sa ating bansa ay bahagi po dyan ay yung pag-iimbak at makakatulong ng malaki kung may sarili ho tayong produksyon ng asin. Sa dagdag pa nating balita, tatalakayin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang lahat ng mga petisyon para ho sa pagpapataas ng pasahe sa Setyembre 26 at yung mga hinihiling naman ng transport groups na agad na maipatupad ang provisional na piso pair para ho sa increase ho ito at pagkatapos ng naturang pagdinig. Sinabi nga ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofilo Guadis
III na mayroong dalawang nakabinbin pa na mga petisyon para ho sa pagpapataas o pagtataas ng pamasahe, kung saan isang transport group ang humihingi ng hanggang 4 na piso na dagdag ho para sa unang 4 na kilometro at piso naman para sa bawat dagdag na kilometro, habang ang isa pang grupo ay humihingi naman ng 2 pisong dagdag para sa unang 4 na kilometro at piso para naman sa bawat susunod pang kilometro ng kanilang biyahe. Ayon kay Guadis, hinihiling nila na para sa mga transport groups na pagsama-samahin ang kanilang petisyon para mapabilis naman ang gagawing desisyon. Ngunit higit pa sa pagtaas ng pamasahe, sinabi ni Guadis na ang mga transport groups ay humihingi din ng piso na pansamantalang increase, initial ho yan, pagkatapos o kaya naman ilang araw makalipas ang kanilang isasagawang pagdinig sa Setyembre 26. Anya, ang piso na provisional increase ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at iba pang mga stakeholders ay uobserbahan pa nila. Pero sabi naman ng transport groups ay hindi naman daw dapat na magkabisa hanggang hindi pa napagdedesisyonan ng LTFRB ang kanilang petition for fare hike. Gayunman, binibigyang diin ni Guadis na ang pagbibigay ng parehong provisional increase ng pamasahe at ng pagtaas ng aktwal na pamasahe mismo ay komplikado dahil masama ang posibleng maging epekto nito sa ating ekonomiya. Ipinaliwanag pa ng opisyal na ang bawat pagtaas sa pamasahe ay may domino effect at kagad itong mararamdaman sa presyo ng bilihin at serbisyo sa buong bansa. Dumako pa tayo sa iba pang mga balita. Nilinaw naman ng Department of Health na 0.03% pa lamang ng 7.4 billion pesos na halaga ng mga gamot at iba pang inventory items na na-flag ng mga state auditor ang hindi expired at hindi na ipamahagi. Ginawa ng Department of Health ang paglilinaw matapos sabihin ng Commission on Audit sa 2022 Annual Audit Report nito na ang mga gamot at iba pang uri ng inventaryo na nagkakahalaga ng mahigit sa 7.4 billion pesos ay expired, malapit na nga mag-expired, nasira, maging overstock at delayed o hindi na ipamahagi. Sa mga item na ito, 2.3 million pesos ang mga expired na inventaryo, habang 203.6 million naman ang overstock at 5 billion pesos ang slow moving at 1.5 billion pesos naman ang hindi na ipamahagi. Sa kabilang banda, 95.81% ng binanggit na halaga ay hindi nag-expire at nauukol lamang sa mabagal na paglipat, hindi na bahagi o nasobrahan ng mga inventaryo. Tungkol sa mga expired na bakuna, sinabi ng departamento na napag-alaman na karamihan sa mga ito ay mga stock ng mga ospital ng Department of Health na hindi nagamit dahil sa mas mababang bilang ng mga pasyente na pumupunta sa mga ospital na takot sa COVID-19. Sa kabilang banda, ang natitirang mga expired na stock sa mga regional office ng Department of Health ay hindi na ipamahagi naman dahil sa pagtanggi ng mga implementing units na tumanggap ng mga bagong stocks. Una nang sinabi ng Department of Health na si Dr. Secretary Head Terbosa ay nag-utos sa paglikha ng isang asset management task force na tutulong sa pagtugon sa mga issue ukol sa supply chain at asset management. Pumirma na mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kasunduan ang Metropolitan Manila Development Authority at Philippine Reclamation Authority para naman sa pagtatayo ng Roxas Boulevard Promenade dyan sa Pasay City. At ayon nga sa Metropolitan Manila Development Authority, ang naturang proyekto ay isang offshoot project ng Adapt a Park na itatayo para tugunan ang kakulangan ng green space sa Metro Manila. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Romando Artes na ang pagbuo ng Roxas Boulevard Promenade ay naglalayo naman ay ang isang aktibong pamumuhay sa mga lokal at pag-ambag na rin sa general wellness ng Metro Manila. Anya, ang naturang bahagi ng proyekto ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng pasyalan, kundi pati na ito ay tungkol din sa paglikha ng isang puwang kung saan ang mga pamilya ay maaaring magbuklod, maging isang lugar ng libangan at isang lugar din upang makalanghap ng sariwang hangin. Ang naturang proyekto ay una na
kanilang sinangayunan ng marami at ito ay isa lamang daw sa mga proyekto na magre-representa sa isang maayos na urban development at green spaces na idinisenyo upang mapahusay ang kalidad ng buhay para naman sa lahat ng residente ng Kalakhang, Maynila. Nagpahayag din ng pasasalamat si Acting General Manager Nolasco Batan sa pagkakataong maging bahagi ng naturang proyekto ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang opisina. Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang Department of Trade and Industry. Mabilis na tutugon kapag agad natanggalin ang ipinapataw na price ceiling sa mga bigas. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan si Bombo Jovino Galang. Agad natutugon ang Department of Trade and Industry kapag tuloy nang na-lift ang ipinapatupad na price ceiling sa presyo ng mga bigas. Sinabi ni Attorney Philip Sawale, ang direktor ng DTI Fair Trade Enforcement Bureau, na sa mahigit na isang linggong ipinapatupad ng nasabing kautusan ay marami naman ang tumugon sa mga iba't ibang palengke. Yung pong until when is more of a answerable po ng mga mas matataas sa akin, way up my pay grade. Tayo po ay enforcers, so tayo po ay susunod sa pakiusap muna ng mga kababayan din natin na huwag muna maghigpit sa ngayon. I think in a couple of days, I'm not sure, in a week's time, baka maghigpit na po tayo kasi may crisis po tayo, may magandang goal ang EO39 na kailangan po magsakripisyo po tayo lahat. Sa amin po, naghihintay rin po kami ng tagubilin sa amin na kung we will go into phase 2 enforcement na tinatawag. I suppose if it will happen na malilift, kami po ay nakahanda. Magunitang ngayong araw ay siyang deadline ng pagbibigay ayuda ng mga local government unit sa mga rice retailers na naapektuhan ng nasabing kautusan. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Pasta Radio Bombo! Samantala, pumalo na sa mahigit 26.7 milyon ang bilang ho ng mga mag-aaral na nakapag-enroll na para naman sa school year 2023 to 2024. Ito ay base ho sa data ng Learner Information System Quick Count ng Department of Education, kung saan na ngunguna ho sa mga rehiyon ang Region 4A o yung dyan sa Calabarzon na mayroon hong 30.7 milyon na nakapagpa-enroll na, habang pumapangalawa naman ang Region 3 o Central Luzon na mayroong 2.7 milyon na nakapagpatala, at pangatlo ang National Capital Region o Metro Manila na mayroong 2.7 milyon na nakapagpa-record sa kanilang pagpapa-enroll. Mayroon namang mahigit 300,000 ang nakapag-enroll sa Alternative Learning System at mahigit 18,000 ang nakapag-enroll sa Philippine Schools Overseas. Naniniwala naman ang Department of Education na maaabot ang kanilang target na 28.9 million na siyang bilang ng mga enrollees ngayong taong ito. May mga nakahanda namang safeguards ang Department of Information and Communications Technology laban sa mga hackers at scammers sa pagpapakalat nila ng Digital National ID. Sinabi nga ni Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na may mga hakbang na silang ginagawa para mapunan ang nasabing mga problema. Lahat anya ng mga paraan para mapaigting ang cybersecurity upang maprotektahan ang mga data. Magugunitang bumaba ang bilang ng mga kumukuha ng digital ID dahil sa pangamba nilang nakapasok o mapapasok ng mga hackers at scammers ang kanilang mga impormasyon at mga data.
Samantala, hiniling naman ni Senate Deputy Minority Leader Rizon Tiveros sa kaukulang lupon sa Senado ang pagsasagawa ng investigation o pagsisiyasat in aid of legislation sa sinasabing uncoordinated at contradicting policies ng rice regulation. Senate Resolution 794 na kanyahong inihain, tinukoy ni Tiveros ang inilabas na Executive Order 39 na nagpapatupad ng mandatory price ceiling sa regular milled at well-milled rice na naging epektibo nitong 5 ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Binanggit din ng senadora sa kanyang resolusyon ang pagtutol ng mga ekonomista sa kautosang ito, kasabay na rin ng babala na labis na maapektuhan dito ang mga magsasaka at mga retailers hanggang magdulot ng hindi magandang epekto sa ekonomiya ng kabuuan ng ating bansa. Inamin din ng mga Finance Secretary na si Benjamin Diokno na hindi nakonsulta ang kanilang panig kaugnay ng kautusan ukol naman sa price ceiling. Kasabay nito ay taliwas sa mandatory price ceiling, iminungkahi ni Diokno ang pagbabawas o kaya naman ay pansamantalang suspensyon ng 35% tariff para sa rice imports. Kontra rin ito sa mga nakalipas na pahayag ng administrasyon para naman sa government-to-government rice importation process. Sa mga balita pa rin doon sa Senado, hinimok naman ni Senator Alan Peter Cayetano ang mga pinuno ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na tulungan ng publiko na maging maalam sa kahalagahan ng TESDA certification at tulad ng isang college degree. Paano rin ito makakatulong sa kanilang matagumpay sa pamumuhay? Ayon nga sa mambabatas, ang problema ay bunga ng matagal ng pag-iisip ng mga Pilipino na ang TESDA ay kadalasang nagtuturo sa mga college dropout at out-of-school youth. Pinunto ng senador ang mga kilalang tao tulad ng yumaong senator na si Blas Ople, ang yumaong si Steve Jobs at si Bill Gates na naging matagumpay sa buhay sa kabilahuyan ng kawalan ng college degree. Inihalimbawa din niya ang Germany na anya isang bansa na kung saan ang mga estudyante ay maaaring magtrabaho sa malalaking kumpanya habang sila ay nasa high school pa lamang. Sinabi ni Cayetano na ang pagbabagong ito sa paniniwala at kaisipan ay dapat na itanim sa lahat, partikular na sa mga kabataan na maaaring maghangad ng hindi tradisyonal na karera. Sa pagtatapos ng kanyang manifestation, ipinahayag ni Cayetano ang kanyang suporta sa TESDA family habang ito ay kumikilos upang mapabuti ang kalidad ng technical education sa bansa, pati na ang pag-iisip ng mga tao tungkol sa mga diploma ng TESDA. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, update muna tayo sa nangyayari na mga patuloy ho, ng mga aftershocks, mga lindol dyan ho sa extreme northern Luzon, sapagkat mula ho ito doon sa 6.3 magnitude na lindol na nai-record nitong nakalipas na araw. Tuloy-tuloy pa rin ho yung mga aftershocks. Alamin natin ang update sapagkat yung bilang ho ng mga kabahayan at paaralan, mga istrukturang nasira ay posible pa raw madagdagan. May pag-uulat ang Bombo Radio Tuguegarao. Nagtamo ng malaking pinsala ang dalawang magkatabing pampublikong paaralan sa Calayan, Cagayan matapos na tumama ang magnitude 6.3 na lindol sa isla nitong Martes ng gabi. Ayon kay Charles Castillejos, head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa isinagawang rapid assessment sa mga gusali ng iba't ibang paaralan, nasa 5 classrooms sa Calayan West Central School at 9 na classrooms naman sa Calayan National High School Main ang nagkaroon ng severe damage. Dahil dito ay nakikipag-ugnay na ang lokal na pamahalaan sa Department of Education at sa mga building officials para masigurong ligtas na gamitin ang dalawang nabanggit na paaralan. Nakitaan naman ang iba pang mga paaralan ng maliliit na bitak sa pader na ligtas namang gamitin ng mga mag-aaral, maging ang mga seaports at infirmary sa isla. Ayon kay Castillejos, nasa isla ngayon ang mga kawani ng Department of Social Welfare and Development para sa pamamahagi ng cash assistance sa mga apektadong pamilya. Kino-consolidate pa ng engineering office, kinukuha pa yung mga island barangays para may consolidate kung magkano yung estimate ng damages. Sa buong buhay ko sir, ito na siguro yung pinakamalakas na naramdaman ko kasi matagal at saka
Yung magnitude niya ay 6.3. Samantala, inihayag naman ni Ruel Rapsing, head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cagayan, na sa kanilang pinakahuling datos ay nagkaroon ng landslide sa barangay Dadaw kasabay ng lindol, kaya't kabilang sa mga apektado ay ang 7 pamilya na kinabibilangan ng 26 na katao. Isang pamilyang may 5 individual na naapektuhan din ng lindol sa barangay Sentro 2 at sa barangay Kabudadan naman ay umabot ng 16 na pamilyang kinabibilangan ng 54 na katao ang inilikas, bukod pa sa 2 pamilyang kinabibilangan ng 8 kataong naapektuhan pa ang kanilang bahay. Bukod dito, inihayag pa ni Rapsing na nakitaan din ng mga hairline cracks ang ilang mga government buildings at iba pang mga istruktura sa bayan ng Lalog. Gayunman ay ligtas pa rin naman anyang gamitin ang mga naturang gusali. Sa ngayon ay hinihintay pa anya nila ang datos kung magkano ang kabuang halaga ng iniwang pinsala ng nasabing lindol. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jello Magudayao para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Update naman tayo dun sa cash assistance payout para ho sa mga rice retailers sa Davao City. Aba, bumuhos po yung mga tao roon. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Davao. Dinagsa ng mga rice vendor dito sa Davao ang cash assistance payout ng Department of Social Welfare and Development para sa micro rice retailer na apektado na ipinatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na price caps sa bigas. Ayon kay DSWD 4 Peace Officer Michelle Franca, nasa mahigit 150 na mga rice retailers dito sa lungsod ang inaasahang mabibigyan ng cash assistance na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Isa, si Victoria Panes sa ilang pang vendor na nabigyan ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Ang cash assistance ang ibibigay sa mga micro rice retailers na apektado ng ibinabang Executive Order No. 39 ni President Ferdinand Marcos Jr. kung saan mandato ng Pangulo na ipalagay sa 41 pesos per kilo ang regular milled rice at 45 pesos per kilo naman para sa well-milled rice. Sa ikalawang araw ng distribution ng cash assistance ay aasahan ang pagdagsa ng mga rice retailers na nauna nang nanawagan ng tulong mula sa pamahalaan. Ating pakinggan ang pahayag ni Victoria Panes, isa sa mga rice vendor o rice retailer ng Davao City na nakatanggap ng cash assistance. Kung nakatanggap ka na ba? Sabi yung ganon. Tapos wala. Di mo namin alam kung paano. Punta ka doon sa Almendras Gym. Punta kayo doon tapos magdala kayo ng mga requirements, business permit, gano'n. Then siyempre, na yun, yung cash assistance na yun, dali naman kami nag-provide ng mga requirements. Masaya naman kasi saan ba natin pupulutin ng 15,000, di ba? At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Ito namang mga na-decamp na evacuees nakakaramdam pa rin daw ng takot na dulot ng mga naririnig na rumbling sounds mula sa Bulkang Mayon. May update tukol dyan ng Bombo Radio Legazpi. Takot pa rin ang nararamdaman ng mga residenteng nakabalik na sa kanya-kanyang mga bahay matapos ang ilang buwang pananatili sa evacuation centers dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayona. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Marlene Balonso, residente ng Barangay Lidong Santo Domingo Albay, hindi maiwasan ang mga ba pa rin sa kasalukuyang sitwasyon ng bulkan lalo pat patuloy na nakakarinig ng dagundong o rumbling sounds sa tuwing gabi. Subalit malaki pa rin ang pasasalamat na nakauwi na sa kanya-kanyang mga bahay dahil komportable na ang araw-araw na buhay kahit na may pangamba. Bago magdecamp, binigyan ng tig-isang sako ng bigas ang bawat pamilya at may pahabol din na relief goods ang pamahalaang panalawigan. Ikinatuwa naman ni Balonso na hindi pinagiba ng mga otoridad ang mga itinayong shelters sa mga evacuation centers dahil pwede pang magamit kung sakaling muling lumala ang aktibidad ng Mayona. Samantala, mula sa mahigit 20,000 na Mayon evacuees ay nasa 13,000 na individual na lamang ang nananatili sa 21 na evacuation centers matapos na magpatupad na ng decampment ang ilang bayan sa lalawigan.
Kailan yan, pag nakita malakas pa yung ng bulot ng mayon, medyo yung iba nininervyos pa. Dito sa sa Lidong, kitang-kita po pala pag madaling araw, mga alas 2. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Ang mga otoridad naman doon sa Morocco nahaharap sa kritisismo dahil limitado lamang ang mga foreign aid na tinatanggap. Ilang mga katawan naman na nasama sa gumuhong mga bahay abay pahirapan pang pinaghahanap. May pag-uulat at update ukol dyan ng Star FM Bacolod. Patuloy ang isinasagawang search and rescue operation sa ikalimang araw sa mga nasama sa pagguho ng mga bahay sa remote area ng Atlas Mountains. Patuloy ang search and rescue team sa kanilang attempt sa pag-abot ng epicenter ng 6.8 magnitude na lindol, pero pahirapan naman ang pagpunta ng mga ito sa lugar. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Ana Apeha, OFW sa Morocco, pahirapan pa rin ang pagpunta lalo na dahil sa delikadong puntahan ang naturang lugar. Helicopter, mga ganun. Yung government po nila, yung mga American, kasi ang main base po kasi ng military ay nasa Sahara. So, yun yung una pong nakarating doon sa sa site na yun. Sa nagpapatuloy na komplikadong rescue efforts ay tumataas ang bilang ng mga namamatay na nasa malapit 3,000 at mahigit 5,000 na ang sugatan. Samantala sa ngayon ay nahaharap naman sa batikos ang hari ng Morocco na si King Mohammed VI matapos ang pagbalik nito mula sa France ng Sabado para dumalo sa disaster management meeting ng gabinete, pero hindi ito nagpalabas ng statement sa publiko. Maaalala na pumunta naman ang hari sa Marrakesh, ang major city na malapit sa pinakatinamaan ng lindol ng Martes ng gabi, at bumisita din sa mga earthquake victims sa kanilang mga ospital. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga kabombo at ka-Star Nation, isa namang Ilonggo at isang Bombo International correspondent sa UAE abay featured sa digital billboard sa Times Square doon sa New York. May chika ukol dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Proud ang isang Ilonggo na ma-feature sa digital billboard sa Times Square sa New York, United States of America. Ito ay si Chris Diamond, isang nurse sa Dubai, United Arab Emirates, isang Bombo International correspondent at editor-in-chief ng isang premier magazine kung saan tampok ang kwento ng mga overseas Filipino workers. Sa panayam ng Bombo Radio kay Diamond na tubong Iloilo City, sinabi nitong labis ang kanyang tuwa nang makita ang billboard dahil ito umano ang unang pagkakataon na umabot sa Times Square sa New York ang isang magazine mula Dubai. Kwento ni Diamond, noong 2010, ni-post pa nito ang kanyang manifestation na makita rin ang kanyang mukha sa Times Square. Makaraan ng 13 taon, sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, ito ay nabigyang katuparan. Napagalamang ang Times Square ay matagal nang tinuturing na best option para sa advertising ng mga brands sapagkat higit 360,000 na mga tao ang dumadaan dito araw-araw. Sinasabing ito rin ang isa sa most visited tourist place kung saan higit 50 million katao ang pumupunta kada taon. My name is Chris Damon, OFW Premier Magazine Editor-in-Chief. What I felt during the time I saw my billboard in Times Square, New York City was so overwhelming kasi it's the first time that a magazine from Dubai was posted in New York City, and I was so surprised, and I thank God for that one because iba kasi ang Pilipino, and then I am so proud to be an Ilonggo myself. We try to raise our flag not only here in Dubai but also around the world. Maraming salamat po. Proud ako maging Ilonggo. Ang Ilonggo na si Chris Diamond. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na ito lang mga kabombo sa trading ang 56 pesos 72 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay may kapalit na 7 pesos 24 centavos, habang ang Singaporean dollar 41 pesos and 68 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay umaabot ho ng 15 pesos and 13 centavos, habang ang euro ay pumapalo naman ng 61 pesos and 02 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at Kastar Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan, narito ang Oraso Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Kastar Nation, sa ating pong Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Arapagid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takda, kalas 8 sa aga. May kakasunod sa Bacolod, welcome sa pagparagad sang Bombo Anay Bigtan. Karon nga daw sang Webes petsa 14 sa bulan sang Setyembre tuig 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 72 dias lang, Pasko na. Tapos ang ato sa mataga parmati sa subangaga may kapon sa gyapon yung lagad Bombo Ponce Espino. Hindi maayong aga ini para sa aton sa ring makauturan, no? Labi na gidra sa sitio Dakotan Dako sa barangay Mambulak sabay sa syudad sang Silay. Ini matapos, no, nga nakaangkon sang ako na may nagluntad nga sunog, no, kay nasang kaagahon, no, samtang mahamuok ang tulog sa aton sa ring makauturan, no, dira sa nasambit nga lugar. No, may nakabatsagan, may naglinupok, no, sa nasambit yang lugar ti kag tapos ang lain pa kay nabatsagan nila nga mainit nang ila sa ring pabatsagan. Gali kayang sunog ara nasa tupad balay nila, no, so ti base sabahin sa mga pahayag sa mga residente, no, dira sa sitio Dakotan Dako, no, sa barangay Mambulak sa syudad sang Silay nga ginpanghimos na nila mga importante nga mapapeles. No, so kag luwas man ang ila sining kaugalingon. So mula na, so far pasalamatan ta, no, kay daw wala man ta sang record yang nadulaan sa kabuhi o na trap abi, no, sa sunog nagluntad kay ina sang kaagahon, no.
So daw ikapila nini ka beses no, daw ikaduha nini kay ligad nga tuig nagluntad madira ang sunog. So ibalaw nato no, ano gid ang latest nga investigasyon so far para mangin klaro kita sa publiko no, sabay sa aton sa nga mga kauturan dira sa nasambit yang sunog. Kay damo mga residente nagapahayag nga ti kuno ang sunog no, o kun ang Bureau of Fire Protection kay ti mga alauna pasado kuno to nagluntad ang sunog igo nagabot no, lapit na alas 2. Di ano kalayo ang kwan no, ang barangay Mambulak no, sudad sang Silay pagadto dira sa kun halin abi sa Bureau of Fire Protection kay do bag-o ni ang Bureau of Fire Protection nga office mo. Sang sudad sang Silay kag ti pagadto dito sa barangay Mambulak no, sa naluntaran iya sang sunog amo gining lain kay ti kon kuan bala no, kon magkuan ang sunog no sa kagahon daw ay kagidya sang mapinsaran bala. Hindi aton sa dada no, ti ginsabat naman to sa Bureau of Protection akusasyon ako nagreklamo sa puluyo ko kuno naubusan sang tubig. Ti natural na nga mabusan sang tubig kay ti kadako nga daan sang sunog mo no. So ang lain pa kag kun nagkadto dira nga wala unod nga tubig ang tangke sang bumbero. At sto sa pagresponder ti direta man ya karon tutukan no, kung ano gay kalayo bana-banaon ta no, kagibalaon naton kung ano gay kalayo ang ining Mambulak sa taratapan sa Bureau of Fire Protection o kon BFP sa bahin sang sudad sang Silay. Diin subong nagatiner ang mga evacuees no, balota na karon sa kay Bombo Grayson Lobaton ang latest nga development dira no, mismo sa evacuation center. At the same time no, ang interview sa ginhalinan sang kalayo kay ina sang kaagahon kag interview man ato naman subong sa area no, sa evacuation center si Mayor Judith Gallego sang Silay City. Agod nga ibalaon naton man no, kung ano maplano diri sang sudad sang Bacolod. So kalipa ako na kuan tanay no, dulaon tanay mga pamulitika dira no, kay kung kumo hindi partido mo na no, hindi mag-cooperate sa sudad. Oh, so kalamidad na ni subong ang naga kuan no, naga igo dira sa inyo sa Barangay Mambulak no. So ti dapat mag-isa kita tanan no, kay ang politika ya agila na, ang eleksyon agila na. Pero ang perbisyo sa muluyo mo ang aton yang tutukan. O di sige no, so ibalaon ta na karon sa report ni Bombo Grayson Lobaton. Samtang dugang pa naton iya nga mabalita no, so diri sa bahin niya sa police station number 2 ibalaon ta ang latest investigasyon sa pagpuno ni Police Captain Glenn Montaño ang hepe no, sa police station number 2 iniangot sa sing bangkay nga ginhalid lang to kahapon sa bahin sang Palangka Road sa Barangay 2 diri sa Baysudad sang Bacolod no, nga nakabaklid tapos meron sang sweatshirt tapos puno sang buno ang iya sa nga likod. Oh, so ti sino ang inibiktima kay until now daw ay pagidya sang kwan no, sang identity ang aton sa nga mga kapulisan. Dala na ang pagpanawagan ni Police Captain Glenn Montaño sa mga nadulaan dira blasang mga himata no, sa bahin sang area sa sudad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental. Ara makitaan nyo no, sa aton nga background ang ining ginhabuyan no, sang sining nasambit iya nga biktima. Oh, so ti nagapati ang mga kapulisan naton nga posible nga ginhalid lang ini nga biktima kag ginpatay sa ibang lugar no, kag ginhalid ti daw pila na kabeses na daw ginhimo na nga halaliran ang Palangka Road no, ti ambot ang nagapamuno sa diri sang kwanda no, sa Bredco. Dapat butangan nyo man na sang kwan sang mga gwardya kakunano kalapad sa mga propiedad nyo da no, so kadako sang income nyo rin mo ka sweldo sang gwardya da. Parang ti kung may maglalabay da nga masarakan kung di makitaan, kung may maghaboy man sa bangkay ti kung di makitaan. O kay para dasig ang investigasyon ta, babalaan ta dayon butangan mga CCTV ang area sang palibot sang Bredco. Koleksyon lang kamo koleksyon da, kabi lang kamo nga kabi bisan sa gate na magsulod da sa gate da no, ginasukot nyo ang mga kwanda mga sarakyan ti sa isa ka adlaw bagambag kaguro isa kalibok sarakyan masubra lang nga nagagwa sulod da ti ginasukot na ti sa gate pala pag sulod mo income na pero hindi sila ka
kuan ka hire sang security agency, tikaw na may security agency mada. Ginapahalin nyo man kay kuno ti kamo man ang mamanage na. O ti nga subong, o ti lang tawan nyo kay way kamo ka hire sa mga damo nga security guard. Para nga bantayan ang propiedad yun da, hindi kay kumo bakante nga lugar, hindi nyo na pagbantayan no? So dapat kuan ang ginaya, no, dapat butangan ginaya sang gwardyada kay ti inyo pa na Japon mo, no, propiedad. O kay para nga siling ko madasig ang investigasyon. At least bisan pa paano makabulig kita bisan statement la sang gwardya, no, makabulig kita. Pero galing kay ti ang inyo la galing sa pinsan ang pangunahan, especially subong bag-o nga liderato da. No, sang Bredco nga daw ang pinsan dia daw kabi nga kabi. Ti inyo naman di ang propiedad ang ulamin sa do although ginabuyan na da pero ti hindi lang ni makaisa ka beses. Daw permi na lang na da. Ginagahabuyan sa bangkay ti daw ay gagamo nagabuklat da nga butangan nyo da gwardya. Kag gastusan nyo no? Kay ti kanugon sang income nyo nga tipon na kamo katipon sa banggat, bilyones ang income nyo sa isa ka bulan, milyon sa isa ka adlaw, tapos subong no, para sa amo lang ni mag-hire sa security magbutang da, hindi kamo ka hire. Ano nyo ng kwarta, tipon lang kamo tipon sa kwarta, hindi nyo man madalas piyak kinabuhi, ibilin nyo man na Japon. Namo na sa ngaton nga ginakwandira, no, palabot sa management sang Bredco kay kutob sa propiedad nyo, butangan nyo sang gwardya. No, kung gabi man dapat well lighted menenda. No, kay ti hindi lang adlaw ginahimo nga labuyan kamo da. Ginahimo gani ang gasalig sila kay ti abisan adlaw kag gabi nga maghaboy sila da sang kamaghaliid sila sang patay nga lawas sang tawo, no? Way man Japon sa may makakita kay nga ti way gwardya mo. Tapos kung gabi wala man sang suga da kaduluman pwede gid ya bisan dalo mo ganing palatson mo da to no? Kag dira mo patson sa Bredco pwede. Kay dulo mo, no, ang area. Kung may mga loko-loko man nga dalon nila da ang biktimahon nila nga babae, ripon nila rape lang gurong babae da. Hindi makuan, hindi mabalaan. Kay kadulom. Bisan CCTV wala man kabarato subong sa mga CCTV. Hindi man sila kabakal sa CCTV. Ang ilan na yati dito sa area, bisan dito gani sa sulod, no? Hindi ka man to gani makakita to nga may ara to sang may ara to sang kuan sila gani, no, ano nga CCTV dito sa sulod, no, so daw mga guba magani kuno. Sige, wala pagi kuno sa identity ang ining nasambit nga biktima, no, nga isa ka lalaki nagaedad, no, sang 25 tubtob 35 anyos. No, ang ining nasabit iyang lalaki. So, dala na da, sa lingko na, ang pagpanawagan sang mga kapulisan sa Konsin o Mandira, no, ang dadulaan sa ilang mga himata, no, nga magpadulong sa police station, no, para nga mag-claim sang inyo nga himata, no. So, ti taga ni dini, so kung hindi taga Bacolod, posible nga taga probinsya sa Negros Occidental. Sige, samtang duga pa sa diri nga babalita tay kahapon, naubos ito para tagaan ang kwan, naubos gid pang tagaan ang mga benepisyaryo sang kwan, sang ayuda. Halin sa bahin sang national government, no, kabahin sa 2 ka bilyon ka pesos, no, nga ayuda sang national government sa mga retailers, no, nga nagbaligya sang bugas, no, sang local rice nga nagabalor sang 41 pesos, no, nga regular milled rice, ka the same time, no, ang 45 pesos nga well milled rice. Ti sa mga nagbaligya nakabaton sila gapon ti naubos, no, panghatag ang kabugusan nga 37, no, ka mga benepisyaryo nga retailers, no, kay amo ni sila ang nagpatuman sa presyo pagsugod pa lang isyu sang executive order, nagsugod na ya kwan nagsugod na ya baligya, no, ang ini mga retailers. Pero iban niya nga ti nagasiling siya, why kami ang amon stock diri daan na, tigo di why mo kabaton. Paano pa kamo kalagas? Di na kamo kalagas dahil ito mo na sobra nyo balang ipit, no, sang inyo nga mga baligya da, why kamo kabalo nga ti bayran man kamo.
hatagan man kamo sa national government sang ayuda. O ti iban to 37 nga nakabaton isa to taga Kabangkalan ti dako gid ang kalipay niya. No, kay nakabaton siya sang ayuda nga 15,000 pesos. Nga gin supervise sa Department of Trade and Industry kay at the same time sa Department of Social Welfare and Development o kon sa DSWD. So sa bilog na Region 6 sa Bulacan karon no, pagikaw po dato Attorney Mayor Bago Castillo aton sining spokesperson sa DSWD Region 6 kada video sa ako si Kwan Subong no, si DSWD Regional Director Attorney Notsete, Attorney Carmelo Notsete. Sige, kay may isa ka speaking engagement gali Subong no, ang aga sa area sang Barutak Nuevo. Sige lang no, so ti ay balo pa ni naton karon kag siyempre aduga nga mga reaksyon no sa ato sa mga kauturan with regards sa sining nasambit iya nga distribution. Sa probinsya sa Negros Occidental tigid patigayon na diya kahapon dira sa food terminal ba sa likod o sa dalom sa Negros Occidental provincial capital no, ang ining tagtagana. Sige samtang duga pa sa diraton nga mga balita no, driman sa aton sa nga pagparagad bulon ta ba ni karon no, ang duga nga mga preparasyon no, kag syempre ang aton nga mga katapo iya sang kapulisan diyo sa Bacolod ba Police Colonel Noel Alinio sir ginhaliran ka naman sa bangkayo ano ang reaksyon mo diri matapos nga ginhaliran ka naman sa bangkay sa Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 17 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga o sa ato ni Baka Bombo no, dalawang tulog na lang grandro na sang sorte sa palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM no. So ti sarasaling tara sa aton sa ring grandro may gahatag kita ga 13 tanan ka mga e-scooters no, kon electronic scooters. 4 sa Luzon, 4 sa Visayas, 4 sa Mindanao, kag isa sa National Capital Region. Pero speaking sang Visayas, ang ilakipan sa probinsya sang Aklan, probinsya sang Capiz, probinsya sang Antique, sa bahin sa Gibaras, sa Iloilo, kag sa Negros Occidental, kalakip ng Tacloban, may 4 ka mga electronic scooters, no, ang panghatag diri sa aton. So pag may unta nga diri na di makatupa, no? Sa aton diri sa may bahin sang syudad iya sang Bacolod no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ining electronic scooter no, so sa 4 i-draw ini sa anom ka mga probinsya no, sa area sang Visayas. And hopefully nga isa diri magatupa sa Bacolod City kag sa bahin sa probinsya sang Negros Occidental no. So isa lamang ina sa mga papremyo naton pero sa aton sa nga mga cash prizes sa aton nga mga kabombo ti ariho no, nga aton nga premyo sa Grand Draw mga papremyo naton in 24 key cities and area no. So but sa lingon diri sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental may ari gid yas kita sang gabuton nga magadaog sang ang first prize naton is 20,000 pesos cash. Ang second prize is 10,000 pesos cash. Ang third prize is 5,000 pesos cash. Plus, may 5 pa kita ka mga consolation prizes, no? Nga makabaton sa tag 2,000 ka pesos nga cash. No, para man sa aton siring nga mga kabombo, no? So tag 2,000 ka pesos nga cash ang consolation prize. But sa lingon, sa Sabado, that's September 16, 2023 may 8 kita nga paghahatagan no, sa mapapremyo. So gabuto naton ina diri. Sa mga nagpadala sa ilang entries from week 1 to week 7 no. So kung ay kamo swerte to sa week 1 to 7 nga ma-draws naton kag sa papalengke draws naton, ti base diri sa Grand Draw may ari kamo sang swerte Kasi ari ding swerte ninyo sa Grand Draw no. So ang mga non-winning entries from week number 1 no, to week number 7 ang entitled ina nga makapasako para sa aton nga Grand Draw. So sa aton sa nga pagkakauturan bantayan nyo alas 3 sa adlaw sang Sabado no. So pero reminders lang para sa aton sa nga mga enter centers out of town no, mga drop box centers naton out of town. So hasta lang kamo karon sa hapon alas 5 sa paghulog sa inyo nga mga entry sa mga drop box centers naton no. Kayo ti pagkabuas Biyernes no, libuton ina sa aton patrol
ang mga drop box naton kag kwaon ang inyong mga entries, no? So until 5 PM nalagay ka mo pwede makahulog. Pero diri sa studio, buwas sa gabi, hasta buwas sa gabi, no? Alas 6 sa gabi Biyernes, no? Ang deadline pa naton sa paghulog para pagka Sabado, automatic kuno na naton, no? I-draw na naton. No, hindi natawag baton sa mga late entries, no? Sa aton nga mga kabombo. So, pero pwede pa makaingagaw kung makahulog ka mo diri sa inyo mga entries sa estasyon sa Bombo Radio, pwede pa, no? Subong hasta buwas, no? Nga daw. So, pwede gid nga makapalagas pagid sa inyo mga entries, no? Gamit ang masunod nga mga proof of purchase, no? Una, pwede ka makalakip sa isang cover, no? Sa effervescent oil in any size o convariant. So, cover sa effervescent oil in any size o convariant, pwede na nga mangin isa ka entry, no? Kung valid na nga proof of purchase. So, effervescent oil, trusted ginhawa for sleep problems. Ang effervescent oil ng trusted nga brand nga Pamanios, no? So, diri sa aton sila nga makota sa damit sa aton nga kabombo nga paborito sang mga Pinoy. Makahatag alibyo sa ginabatsyag buong back pain, muscular pains, joint pains, stiff neck, headache, cramps, and even minor sprains, kag strains. So, karami isang tulog ta, no? Kung makapamanyos kita sa effervescent oil. Pwede man, no, nga makagamit sang kung makalakip sa isa ka puti nga sobre sa isa ka empty pack o kon box sang Nor Cubes, no? Kung mabakal ka mo Nor Cubes per box ina o kon pack, so pilian nyo lang isa ka empty pack o kon empty box, isa na ka entry. Hindi pagdunganon sulod duwa ha, isa-isa lang. May mga naklanay na flavors, no? Ang beef, may shrimp, may pork, may chicken, may fish flavors, no? Sa Nor Broth Cubes, gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. May sarap na isang buong manok na matagal pinakuluan. So pwede pagid ka mo makagamit sa isa ka sticker o kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, isa na ka entry, isa ka coupon, isa na ka entry. Sa tag sa kapag bakal mo sa Orocan products, mayroon sang sticker o kon coupon. So kwaon nyo, no? Ang coupon ay gatag sa inyo nga napagkit na bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasako. Basta coupon. No, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man, no? Kamo makalakip na sa isa ka empty stand-up pouch o kon paper label, no? Sa ang Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang na linamnam. O kon Silver Swan sukang puti, sarap asim. No, sa Silver Swan soy sauce kag sukang puti, no? So isa lang ka empty stand-up pouch na, no? O kon paper label, pwede na, no? Nga mangin entry. Of course, no, ti ara mandira, no, ang coupon sa R4 pounds sa Penjurody. Isa ka coupon, isa na ka entry. Isa coupon igatag sa tagsa kay sa gatos ka pesos nga balor sa pagbakalo ka pagprenda sa balahas kag relo. Sa R4 pounds sa Penjurody, yung Diamond and Pearl House, bisitahan mga branches sa Dalan Guangco, J. Dillon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. Isunod na sa puti nga sobre, no? So silyohan sa mayo sa likod sa sobre, isunod mo kompletong pangalan, edad, address, contact number, ang cellphone number, ang week number, pilian nyo lang, week 1 to 7 na, ha? Kaya grand draw na kita. Kung ano naman mutaan yung week number, pero isa lang ka week number. Ano? Ang pangalan sa proof of purchase, aging lakip, ngayon panglawag naton, ang title sa promo, swerte sa palengke 2023, kag ipadala sa Bombo Radio Bacolod. Pwede niya kamo makadrop by diri sa estasyon, ano? Sa Bombo Radio para maghulog sa inyong entry. Ari lang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, diri sa siyudad sa Bacolod. So swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio, total of 6.5 million pesos ang premyo nga igapanagtag. So good luck, ha? Sa aton sa mga entry senders sa naghilapit na naton nga grand draw. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga, diriban sa aton sa nga panatuntunan. Pagbalik naton, no, ibalawon ta pinakaligtas nga sitwasyon sa evacuees dira, no, kung nasunugan sa sitio Dakotan Dako sa barangay Mambulak sa Siyudad Sang Silay. Ato dito karon si Bumog Racing plastar na sa area kag ang pahayagman, no, sa alkalde sa Siyudad Sang Silay, pagod sining kaagahon nga tabo sa sunog. Ganag luntad ka mga sabat sa reklamo sa Puluyo, kuno late nga nag-abot ang Bureau of Fire Protection, wala sang tubig, no? So i-consolidate naton ini. Dili man sa aton sa ringa pagpanaga. So inapagbalik sa aton sa ringa para tuntunan. Standby.
Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang Twin Towers. Sa aton nga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 40 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Unahon ta ang follow-up sa patrol sa sunog nagluntad sa sitio Dakotan Dako. No, sa Barangay Babulak sa Sudad sang Silay. Kay tigay na ko na batian ninyo sang aga no sa pagpadulong sa aton sa nga patrol. Kalas 2 sa kagahon kung sunog ko alauna sa kagahon mo. Ang sunog no naka-sign off na kitas na. No, so kaina, ti mo ning ginuuna gidato padulungan ang ining nasambit iaga sunog no dira sa sitio Dakotan Dako sa Barangay Mabulak sa Sudad sang Silay. Ti imagine no apahayag to gina sa Kapitan Hazel Cordero nga balnya kuno way kuno si Mayor ya nagkadto sa nasabitan nga sunog. Una pa gani guro si Mayor Judith Gallego sa imo dakap no tapos base way mo lang sa makita. Oh, no, kay amo rin nga mayor, way niya gapolihi basta may mga sunog nga magluntas siya nagpungko siya. No, ang iya lang yati mawigit pa sa bla istorya nga ti si mayor kuno way nagkadto. Oh, so una bes, ti kon ikaw gid dapat yang nagpaningkaras sa mapuluyo mo da No, una, no, responde. Ti basi ko din ka man imo ya kuno nagkadto basi mamuok pang tulog mo. Pagbugtaw mo basi nakalakat na si mayor kag nagsiling. No, nga ti way si mayor kaabot. Gali kay bag-o kay nakabugtaw ay kapag ani kuno kapanghimuta. No, so ti muni bala muni ara na ta sa kwan, ara na ta sa kalamidad nga tawag ti mga pawigit-wigit pagta istorya. O unite na lang kita. Hindi nga kung lain kay nga partido kung may kalamidad ti kagulingon mo, ang pride mo ipangibabaw mo pa Japon. No, nga hindi ka to mag-subahar ti mayo bala ina. So ngaton subong nga unang bululigan. Ang mapektado nga pumuluyo ti anhon tani sila. Tini sa patiniron. Nano ang assistance sa tagta. Ti ang mayos hindi dapat nag-istorya ka subahar kay mayor. Dahil mayor ti anong mayos ni? Mga tabulig to pisina ni Kong mga binitis daw sa 3rd district damo kwarta na. Ngayo ko mo na bulig para nga maghatag sila sang sa food pack sada ko assistance pilak adlaw matiner sila na. Hindi nga may mapundo man na no ang aton nga congressional district da sa bahin sa 3rd district sa probinsya sa Negros Occidental no talagsa man na ng mga kalamidad pero hindi ba pwede nga pagutman mo ang tawo ini mapuluyo nga maapektado. So hindi kita nagad ya ka kwan kawigit sa istorya nga hindi man ni makabulig sa problema ta. Hindi man ni makasalbar sa problema ta. Diba? Kamo nga makapitan tayo subong nga barangay eleksyon, no, nanamitan kamo kay may masunog ko na no, makarelease kamo pundo. Ina ko may kwarta pang barangay nyo. Pero kung wala may kwarta ang barangay nyo, kung iputing mata nyo. Kay ti basi kon ubos naman. Diba? So manibla ko kaysa ti daw ba kalaw ay mang balon blang sa panggobyerno damo buaya. Sa isa ka probinsya, totoo sa Guangzhou, China, nagbinaha to, isa ka farm, ang buhaya nagkalabuhi. So gabi to karon ang kwan nila, ang pagpagita sa mga buhaya para mabalik sa pabalik sa farm, sa cage, no? To sa China na makabuhi to yung buhaya, ginapangita pa to, kaya ginasagop, no? Ibalik pa sa sa haula nila. Pero diri sa Pilipinas, ang buhaya niya, ginapabayaan na lang. Way na ginahulik, way na ginadakop, ginapawahian na lang ang mga wat. Sige, 44 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Si Bombo Grace, ara na? Sa piya ka linya. Check na to, no? Ang latest nga mga follow-up din sa ato sa patrol interview sa nasunugan, gid. No? Sa sitio Dakotan Dako, no? Diri sa bahin sa Mambulak, Silay City. Interview kay Mayor Judith Gallego na assistance ring ginatag na so far initial no sa mga residente dira sa bahin sang Barangay Mambulak.
no, sa syudad sang Silay. Aga pamantos mayor, no, way gani ni guro katulog si Mayor Judith Gallego kag nagpadulong dito sa bahin sang nasunugan. So daw transfer nila sila kuno subong, no, di gina actual nila yang lugar o lokasyon sang sining mga biktima sang sunog. Grabe, no, ubos gid hapa kita nan tanan, no. Ang mga pamalay dito ti made of light materials ini, no, ang ini nga mga pamalay. So ti do permila ni nasunugan o ligad tuig kuno nasunugan man ni, no, ang ning nasambit ya nga mga pamalay da sa sitio Dako Tandako, Barangay Mambulak sa Silay City. Di ano na dato? Ara na? Sinyas ka man di sa akon. Ari daw ko kakita gasigasigang pula tadi sugo. Sinyas man to. Sige. Check ta si Bombo Grace no ba to na? Sa piya kanina. Bombo Grace, follow up, please come in. Mama Pons, kag mga kabombo, yara na sa sugong sa may grandstand ining mga biktima sa sunog o kung mga pamilya nga nasunugan. Kaya nadara sa mga sitio Dakotan Dako sa may barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. So, sa unong, sa kihapon, ang alkalde sa Siyudad sa Silay na si Mayor Judith Gallego sa iya sa nga mga constituents nga nasunugan. So, may ara dito nga panghatag ng mga assistants na sa mga biktima. So, may ara nga assistants na on hand kay nainhatag nga mga 10 kilos, kada isa 10 kilos nga bugas o nga po sa canned goods, no, kaggalamiton sa ila sa nga pag-tigang abi. So, may ara sang 500 pesos na kasya sa pamilya para inugbakal sa kaldero katanan nila nga mga kinanganon kung magluto sila. So, amo na sa ang pauna nga ginhatag ni Mayor Judith Gallego kay subong gina-check pa kag ginakuhaan pa sang data ining mga patulog nga sinugan sa DSST, no, ato susubong ang DSST sang syudad sang Silay kay para nga mabalaan gid kung sino ang mga pamuluyo nga nabilong sa totally damaged nga mga pamalay sa mga partially damaged nga mga pamalay. So atong lang i-recall from Sila gito ganing record to? From DFP babapos nga data, all in all 31 sa mga pamalay sa sitio Dakotan Dako ang mga nasunugan. Ang 24 dira amo ang nakabig naton subong nga totally damaged. Wow. No, kay kaginasang kaagaho ni mo kita kay dulong pero walaan mo nga kapagitanan kay ang mga makita mo gid tuod ano na bala sang ining mga atop kag mga haligi mo pon sa ilang mga pader amo na makita mo bisan dulong, no. Kason ang sa 31 ngayon na ito naman ang partially damaged houses. So ang kay Mayor lang dito kanina nga in next year ara pa lang wala sang mga pamuluyo nga natrap abi kag ara pa lang ang iya pagig nga concern, no, ang sunog dasig nga matap na. So kanina nakita iyang kabudlayan kay tungod sa area nakakitid sa dalan wala ba po itinita na balang alagyan. So, naka-decide siya nga magpatukod dira sa hydrant, more hydrants, bukod, kaya kaso may aras ang emerhensya. Dasig lang wala kwaan sa tubig, no? So, sa atin sa mga pamuluyo na kung mag-responde sa mga Bureau of Fire, dasig lang, hindi na mabudlayan. Once na kagin natin, nag-reload pa sila sa ilang tubig, kag ini nga sunog, naglambot na sa third alarm. So, kulang pag-idali bumapon sang fire truck. Duhalan to kasagina ang nag-responde mismo sa Silay, Wawapons, ang BFP. May ara na ganit na maganit ang fire truck sa ila but wala pa kaabot, Wawapons, no? So, amo na ang nakita ni Mayor Gallego nga problem bala nga factors nga wala ko dapat ang malayo sa area kasi dagat ang hangin pala siguro agos-gos kid lagi na po ito sa mga panimalay nga naulihin na bala nasunugan. So amo na ang rason nga na dalahig man ang ibang mga balay nila taon kanina. So Grace, yes. Ang hindi ko lang magustuhan, no, kay ti
sa kay Kapitan Hazel Cordero, blan penes ba sa iya, no? Hindi ko lang gustuhan nga nagsaka pa kita kawigit-wigit wala iya sa istorya bla, no? Bombo Grace, isa kag isa sa ilada sa Kapitan, si Mayor Judith Mayor, may mga responsibilidad na iya Bombo Grace, so hindi ka na magmatter nga sila nga ti way gini sa kakadto way kun ano ti way ta kabalo kun way gin man sa kakadto basig may mga importante man sa nga mga ginhikot, no, or malayo sa Silay City, no, pero ti ang punto bala nga nag-abot man gali si Mayor ti do kalaway lang niya bala nga do pati amuni nga mga kuan kalabidad do tagaan tapablas ang Malaysia, no, mawigit patabla istorya Bombo Grace dapat kalipatan tanana biyaan tanana. Yes, ito mo po, sa mga residente sa Kagina, kung hindi nila labot ang sunog. Pangkot-pangkot to Kagina, kung makita niyo si Mayor. Sa Ma'am Katina, sa pag-ahon, hari siya, nagbibot siya sa mga balay na sunugan. Nantaw yaman, no? Upod sang iya sila nga mga upod sa city. Isang pag-ahon pa siya, tapos nagwa siya, naghalin siya kaya baya sa amo na balik sa city para dalo mga substance. Amo na ang pati nila kayo nakita nila mismo kung nila alalagin. Gusto lang, sa pag-edo kaya ng sunog, alam na siya, So So wala makita ni Kap? Or ba sinulhi si Kap? Lihit ako, no? Si Kap yung galing na ulihi? Sige, kapag ka natatingin na sa glansa, alas 4 na ito, di ba na? Pero yung kapabangkot na takagina, doon hindi pa masabat, just like ang pagsugod sa sunog, ang pag-respond din sa fight, alas ano? No, dote, kaya pa sila sa mga po dyan lalaki. So, ulihin si Kap. Kaya ang information, gilagay na sa gasang or nakuha sa nga sa mga Bureau of Fire Protection, hindi sa ila na nawag to ng personal. So, nawag sa ila, halin pa ko noya sa police ang info. No, lantagan nila na ang nagtawag sa pulis, mga tanod pala, na may access sa mga kapulisan natin. May number man gani ka PSP nga hindi sa GS pinatawag, pero kay ang info sa una gaya sa pulis. Ang pulis nag-coordinate sa aton sa mga fire personnel, and then right after nagkato tayo, wala gani. Dapat, meron na sila mo, may ginasunod na sila nga time frame. Dapat hindi maglagot sa 7 minutes, pumapon. Tapos 7 minutes, aral na sila sa area. So, mga 4 minutes or 5 minutes, aral na sila sa area, pumapon. Kaya ibang nila makita, kasi ang area, lulubsan na. Wala lulubsan, tapos, pagkaubos ang tubig, kuno, ang mga tao, aba nila, wala na kuno ang sila'y tubig. Kami, ang panawas ng iban, wala kuno fuel. Di pabayaan na lang sa fire marshal, kaya ang hambaya sa aras sa area, nagtawag siya nga kung pwede matagaan gas, wala pa uli ang mga nag-respond ng mga EFP, wala nga mga station, siniti man lang bala sa area doon sila, kay di, nang gulo sila mo, tapos sila balikan fuel. Kaya pag itindi ng tao, wala sila fuel. So, confirm man to, explain naman to sa EFP, sila ang ila, nga side bumapon nga kadamo sa mga gamba nga ulihi sila or dugay ang ila pag-responde. So, ang mga natubong sa bahin naman sa LGU, wala gila problema sa assistance kay labot sa insyangin hatag ang DSSB tubong ang process ng mga data, no, background sa ining mga pamilya nga nagkasunugan weapons. So, wala problema. So, kay Dasig ang pag-respond man sa ining LGU kay pagamba ni Mayor, mabalik siya sa ako ng oras, yung balik sa ako ng oras mabalik. So, mga po sumatiyan na ito ng pahayag ni Mayor Judith Gallegos ang Silay City. Yung regarding sa iniingat na sunog pala, isa message na ko ko, ari ka na disubong muluyag naman di. Anong mga assistance na ginhatag sa ilas? Di susubong mo niya ginpangatag rin mga food packs, no, daw 10 kilos nga rice, no, and then may mga sardinas, mga noodles, amo niya na mga temporary nga ano ni, and then ang subong nga DSWD naman padala naman dire sa mga na lang Manila, mga habol kag mga mga tululugan mala nila kag mga galamito nila, mga balde o pa.
Initially, may ara sa cash assistance. Subong amo pa na amon nga ma-meeting kami no kay matag kami sang cash assistance siguro karon pa. Ti subong kay wala sila kaldero ti amo na gimpang tagaan ko lang nanay inog bakal nila mga kaldero ang kada pamalay ni. Muna. So, tanan-tanan nga mga sunugan, ari na din tagaan. Isang initial na mga assistance. Oo, napangkunan ko na sila initial. Oo. Mayor, ginari ka man sa kada. Nga rin ako digina, mga alas 2 ang kagaw na rin ako digina sa ila. Oo. So, pagkat hindi ka gina, sa pagkagitan, makasunog, ano itong alarm? Ti makuha kita, ti ano na siya, daw ano na nga alarm dito, kitika bulyom sa mga pamalayang pan mo, mga sunog, ti amo dito nga nagpangayo mga ni ko kuan sa iban nga mga LGU nga sinigbuti kinahanglan ibulig diri kay ang ano ni siya ang kita ko ang fire truck namon diri do hindi ka sarang mo ti salamat na ko sa taga ano na ibi magaluna kag talisay nga naka-responde diri. Oo. Anong plano, Mayor, sa mga nasunugan, mabalik sila dito? O kung mayara na sa temporary nga lugar nga pagkatukuran sa malay? Tiniyari na sila nga ano niyo hindi man na sila mag-temporary dito. Tingnan tayong plano ko sa ila nga kung sinong gusto dito sa Yolanda, kini mga bakante pa man dito nga ano na temporary nga makakuway sila dito. Tanan sila halos hindi man sila gusto dito kaya ang ila pangabuyan na diri. So diri na sila guro sila mga pamilya ano na madayon. Okay, pero sa ilan mo to sa ano tayo mga unit or may unit pa man niya dito yan available nga pwede tani yan matulugan no. Okay, sila galing dito ya pabor kay kalayo para sa ila. ang area private Ano siya din? Ano sa Nogano, private na lang. So, okay lang sa Tagilan, pabalik na sila. Super daw ay man yung problema ang mga hupilin niya, ang mga ano, kay daw ka mga ayaw man ang mga tao. Daw ay man yung problema sa ila. So, sa Maniga, tumatuig year, nasunod na February 2022. Hindi ko katanda sang ano dito Pero ang nakita ko sa area nga walang kabudlayan na pwede na ito mahimuan para kaagi. So, tiyan mo na lang kabudlayan, bangod nga, tiyan mo na dikit-dikit ang mga pamalay dira. No, kag siguro tiyan mo na suggest na ko da makuan. Kung ano lang guro pabutangan gina sa hydrant dito sa sulod para nga in case wala ko may mga fire incident na no, dako ilang mabulig sa may fire hydrant sa. So yun anong mensahe ka last sa ating mga kulturan kag ang pag-assure sa ila nga ara lang kung sa gihapon. So ati nga ako niya nga ano sini sa mga apektado no ang LGU sila yan no tiyan mo na kami hindi gid magpabaya ang pabayaan sila kundi kutob sa masarangan namon ya tingwa ang gini nga makasurvive din sila liwat no kay kaluoy gini la sitwasyon no kita ko gini ang kuan nila bisan nila mga bisti ang nabili ni amo na gila sila lawas so tiyan mo na kami ating waay kami diri nga mabuligan sila. Oo. Sa bilog naman nga syudad sa sila yun para malikawan ng kakay sila. So tiyan mo na yun sa mga ano na pumulong sila yun tiyan mo na nga ati unaling matita kag gumayara bala sa mga panimalaya limbawa na daw ano siya mga light materials likawan ginang mag-sindis ang kandila no oras ang ano na kagabi yun kag kung pa ano giman pasigurado gid nga antes sila magtulog ay ano ginila ipatyon ginila yung kandila andin ang ilaman nga mga kuryente may pasigurado manila nga pasigurado gid nga ano na safety ang ilang mga ano na mga wirings sa mula na. What are the plans pang palimuon mo sa BFP? May harap pa sila kulang. Okay, about sa BFP siguro no kami siguro may harap pa iya nga kinahanglan kami additional bagay nga fire truck no. Actually may ara kami manugabot no kay naka ano naman kami dito nga may madonate diri no so ginapabot pa namon nina ang mabot ang fire truck. Sila nga performance sila na problema. Daw okay man tiya pasalamat ig ganin sang kuan nila madasig nga responde no sang amon nga Bureau of Fire headed by Ma'am Jubilin Samar no. Salamat ko sila tanan kagabi kay nakita ko gid ang ilang effort man para matalong ang kalayo kung subo mo nang sa Bureau of Fire Talisayan din sa AB Magaluna.
Bombo Grace? Mo Grace? Mama Pons. Yes, go ahead. Yes. So amo na ang plano tani ni Mayor sa Pilanda Village pala. Tatay temporarily nga pa-stay pakadto mga tao dito para mag-stay danay no samtang wala pa sa tungkol nga mga bag-o naman nga balay. Pero kanan sila to alos tanan di man magsugot kay ang mga buyan nila sa ilagid mismo nga barangay o konstitusyon dira no, malapit sa ilagid. So natawa tani kung may magsugot dito sa ulihi nga dito sa dadalan sa Yolanda pwede ka dapat nga bakante. Okay, all right, no. So natumod na to sang aton sa ring mga biro katapos sa Bureau of Protection ang kosang sunog di gito naghalin sino nga balay to gani to ginhalinan to? Kung padayon pa sa gihapon ang ilang pag-investigate kung kasino balay pero kanina sa pagkuha naton sang information sa mga nasunugan natumod naton kung sino ang panag-iya sang balay nga ginhalinan gid sang sunog. So ang tag-iya gali si Tuwopon si Sir Paquito Bacton. Ang Sir Paquito Bacton according sa iya nga panaysayon man sa aton ang sunog ko no nagsugod sa iya kwarto sa may atop ngayon kini siya ang obra sa liga panghudhod lahiton sa mga launa sang kaagahon gabugtaw na siya so bugtaw na siya na panaot para mag-inom sa tubig so balik ga nag-aaso na pangimaho. Wala na sa kasulod diwan sa katuya kay sila nang buntag ang sunog. Kung upo din sa iyang balay, amo ang iyang bata tapos may desiyo pang 16 years old. Para mo nga bata, sang bata ya po yan na. Tapos nga man nga bayaw yang babayi, no? Bayaw yang babayi. Apat sila tanan. So pagka sunog, nagano nagasinggit man sa sunog, para nga ang iba nila katupad sa balungan malang. So, ang ginaminan ko wire siguro. Hindi siya sigurado. Tapos kung anong ginaminan, basta wire, di mamangkot natin kung may kandila pala na sindihan na wala lang mapatay. Wala man itong kandila. So, katol, kaya ba sa mga tao ito, katol ko nung rason. So, hindi ko na matulupos nga kandila o katol. Basta halip mo sa babaw, sa ilak sa may balago mo po. Ikon kisami ano man na wire no? Kurente. Oo. Yes, ang hambal yes aton but ang Balaw ka, Bombo Grace ni mga sa mga kitikit nga balay niyo. Subong pinaka-safe magamit kasang PVC, no? Pipe or galvanized nga pipe na bla sa salon, no? Bombo Grace, no? So either diin na sina nga duwada, no? Ang iniblaga ni ang kwan bala ang orange kang color ni blang plastic do hindi gani advisable mo no kay nga makit-kit ni asang kwan sang migota no RET ti kon PVC do burbuden sa kadamol-damol yawan sa kit-kit da kay basta may open na gani ang wire dako posibilidad nga mag spark na kalayo mo Bombo Grace basta may open lang bisan gamay la na. Oo, especially kung mabasa ka ulan. Oo. Sa ibabaw pa sa nga top, ay sakbalo basig katulo pa na kag mabasa sang ulan, ti dako kay posibilidad nga mag tuha ang klayo da. Yes, kaya nga balay kung nung pagkariyahan ni Sir Paquito Bacton, duwa na ka palapag or contour blast no? Kag-tilis ko kasi sa second floor ng halin, so ang mga second floor ng mga balay ito nga nasunog, mga made of light materials kids ang sila yung mga computer at salon wala gid mayo nga makakon tani nga firewall bala makatap na tani sa kalayo ngayon na mag-laptop pa so amo na ang iba ng mga balay so advice lang no ti kun lapit ang klayo sa inyo hindi na kamo magpangita da kun anong luwason nyo pero tugay na no sa isa to interview mo nga man ipakita pa ang birth certificate sa bata niya okay lang na lumpat na kabuda yung kulapit ng kalayo kay budlay na no ang mga birth certificate niya pwede tayo na makuha anytime yes correct din nga mamopon iba niya nahimo sa nga daan sa lapit ng dala nila nakuha ko pudjutan ng mapudjutan na kanimo sa nga daan kaya may emergency kit niya so pala pa nito sila kung malang kapangabuhi, wala man mo po kanila. Okay lang bala? No? So, amo na.
So, malabawang dito pala sa lugar nila, normal lang pag sinalayo pala, kaya kita ang mga rekulita, ang fire team, kung masipagtata siguro, lagi na sa masigaan, labanan. Okay, para ma-inform sila kung anong himuon nila, once ni, nangyara sa emergency. So, mag-rekulita ang atang mga government agencies, just like ang USP, nakatian nila, no? Para nga ma-aware sila, ma-inform sila kung ano mga dapat nila nga sa palayo sila sa sunog yun. So pamatian ta sabi, Bobo Grace? Yes, pamatian ta si Sir Paquito Bacton. Sa inyo, nagsugod ang sunog. Oo. Mga alas ano nagsuntad ang sunog tayo? Malaw na midyaw. Malaw na. Sa diin na yun, naparke sa balay. Dakutan? Sa inyo, di balay una na sunog. Oo. Sa ano nga part sa inyo nga balay? Sa babaw. Babaw atop na kisame. Ang inyo balay, asa na second floor? Dua. Dua ka floor. Dua ka floor. Babaw dalo. Babaw dalo. Sa kisame na sunog. Sa kisame? Sa inyo, anong rason sa sunog? Sa kurente? Sa kurente. Hindi sa kandila o kontrato? Why? Bali pila ka mo kabilog sa inyo balay? 4. Isa ko kabata. Isa ko kapo kagang bayaw ko nga tigulang. Tigulang mabayaw ko. Ikaw, bata mo, sa mukha mo ang tigulang ang bayaw mo. Oo. Bayi lang. Bayi. Ari di sa oras. Oo. Bali, pagkasunog, ano dayon ang ginimo din? Dasig ang kalayo. Dasig? Nagwa na lang ako dayon. Wala pa. Wala pa ko kagwa kay Alin Cross Dalom, naginit ko tubig. Bukal na ginom ko tubig. Kape. Pagsaka ko sa mabaw nga panimaw ko bala. Naligay ang panag-tubok ng kalayo sa babaw, sa kisame. Hindi na ko kasunod. Wala ko gaya kakot sa nga ako mga biscuit ko kag kwarta ba ko to. Ito ay mo kwarto man sa babaw. Ay kwarta ko sa babaw. Ay kwarto mo bala, ang kwarto mo sa babaw man. Oo, babaw. Dito ko matulog ya. So nanaog ko dali mo na. Nanaog ko nga nakape. Nakasunog na. Wala pa. Wala pa. Nagkuang-kuanay, nang-inta tubig, nang-init ko kape, pag nagtinta, kape. Kaya mo ito, pag inom ko kape, ito nga dugay-dugay, pila lang kami minuto, nagpanimaho nga sa babaw. Hali, wala, kalayo na. Kalayo na, wala ka nakabalik, kalayo. Kaya pa ko, hindi na ako kabalik. Kaya, puti nang init. Ano lang inyo balay made of ano na, mga light materials? So kung siminto? Mga kahoy sa plywood, siminto sa dalom, siminto. Haligi, bila Ano siminto. inyo balay? Tako, Pila ka kwarto? sa babaw duwa, may salas na kami nga yutay, pag sa dalom. Sa imo kung kwarto na sugod? Sa sulog sa akong kwarto. Para sa imo kurinti, ini siya wire. Kuring sigid, sa wiring mo. Okay. Rason, ano nang ginimo? Naging pampukaw mo sila? Buka ko mataang ko sa lom, may disable pa kami nga po. Ang mutugin pa po ako sa aling ko pa sa alam, bata mo kayo babaw, sulog na. Pila nang edad sa disabled mo ako? 16. 16? Anong iyaga na ba siya? Wala, hindi nakabangon daw, disable na, hindi bangon, hindi pakaunon, hindi kalakat. May ligid-ligid na nasa, penisan. Ano paralyze siya? Daw, kung daw, ng, Inborn na? Dinting? ano yung chad ba? Na hindi nakagiyo, pagiyon, pakaunon. Okay na. Okay. Bali, iluya, imo bata. Ano yung bata ko, ilo yan. Ang matay, ang stable. Kasi tay, paano ka mo nakagwa? Sige, pagwa ko sila kaya hindi nakamagwanta ang kalayo, nasing ng idbal ng kalayo. Matabo ko agad sa plak, hindi sa tambi namon. Ay junior nga katambi sa amon. Labot na gani. At man sa plak sa bata ko pagigay sa. Singgit ka tayo nga may Uy, magsinggit ko sa mga kabati sa tupad ko. Di mo tunog waras na talang.
Pag singgit mo may sunog, sa iba nga balay nasunog naman. Wala pa. Wala pa. Dali, lapit lang, wala ka balay pa nga nasunog sa amon. Tay, sino na nawag sa bumbero? Dahil sa katupad ko, si Pangging Osorio. Pagawad ba naman sa una? Alas ano sa nanawag? Alas 2 na guro, lapit. Di bala alauna inidya ng sunat. Oo. Alas 2 na guro kay dugay pa mapan mo. Pagpanawag nila bumbero, ara dayon. Kaya dulo mga tunga sa oras guro. Dali man lang. Lasing lang. Lasing. Tapos na Ali kaya kasado na mo sa sulod na kapigado. Talagyan. bayan ng bumbero. Budaya bumbiro mo sulod. Kay sulod doon namon da mo. Oo. Ikapila na sunugan, kadua. Kadua na di sa piyak sa amon sa baybay sunod. Dako tungod dia. Ito sa inyo. O lapit na sa amon. Sa lugar mo kamuna. Wala pa kami namot ya. Dito tuya sa piyak sa baybay na yun. Tambi man namon. Okay na una kistar tay. Dugay na. Pila ka years na. Pila na ko si 26 na ko. Dako na natawo daan. Hindi kami na natawo di sa nakutan. Si 26 na ko ya. Tay, ano ang hambal mo sa inyo katupad? Kaya ito sa inyo nasugod ang sunod. Away man sila reklamo. Kasi ang namin namin sa babaw at nila lagi mo sa kurente mo. Wala man kami nakatul. Sa babaw yan ang kurente. Kaya lagi ako. Kasi gatap sa amon mo. Kaya nabugtaw ka man tayo mo na oras tayo. Ngayon na nakabugtaw ka. Gabi pa ko sa gabugtaw. Gapanalap ko ng hipon da. Ang udhod, hipon. Gapanalap. Magtimpla ko kape na una ko bugtaw mo. Tapos na mag-inta ko tobe. Mag-init ko tobe mga alas. Tapos malakad ko sa wood. Malakad ako sa wood mo. Mo to. Nalinan, nasunog. Ano tayo ang panawagan? Tagay ba sa panawagan? Tabulig, babulig ito. Ati, ang mabulig dyan sa amon kay ti. Urot ako listi. Asa kwarta ko ay dala sa pa. Ano ang mga napangabuyan mo pangudmod? Oo. Wala na iban, yung amo tsambe. Wala kami tiyangge. Ano yan, Ubra? Bata ko ga negosyo sa Konabi, sa tinda, isda. Oo, babae. Pangabuyaan. Oo, So, kapanawagan ka sa muli. kasi kung panawaga kung magbilog sa amon sa sunugan, kami na nawadaan din nila sa bisik ko, urot yun. Kwarta ko dala sa Afghani. Pero wala man tayo may naspilasan sa inyo. Hoy man. Ngayon ay wala din naspilasan. Thank you kita ha. Okay, no? So, ti damo ko no gatap sa ila bubo guys. Daw siguro pwede tayo mahatag di ini sa protection. Ibig ko sa damo nagtap sa ati basi naga-init pala no pag hindi pa insakto nga pagtap da kag balo kita illegal ng tapping Bumbo Grace kaya mo na isa sa mga kosang sunog. Tiyan mo gina siguro? May posible mo po, no? Ang bason na. Kay sa dugay nga sorya mo kay tatay nakaminson sa damo gatap sa akon mo. Agay. Patian mo to? Oo, kang isa pagali mo po. Suri ko na naibaluan. Nga pag-unghi mo, nadang iya nga balay. Pag-ung ano balay. Bago sa guro patakod kurente, ang tanan, iban, gatap dira. Kagkalaban, nanggig ka sa mga squatter area. Tapping. Hindi na pwede, ginadumilian asang siniko po na dang area, no? Oo. Kumaga mo na, sa uli, hindi mo na napagpasulog sa tatay. Kung nakatigat, tapman lang. Oo, tiyan mo na, no? Isa na sa mga giyada, no? Sa BFP. Yan. Yes. Dapat i-check na ito. Especially ng mga full of hazard, di ba? Ng mga area mo po. Oo, sige. Anyway, masubuin no? Para sa manasunugan kay hawas gid tanan, kay ti silingit nila, may pa na makwatan ka, kay mabilin pa ka pa, no? Pero kung masunugan ka, doon ka naging bilin subong. So, hindi man nagro pagpabayaan da, no? Ni Mayor Judith da, ang mga pumuluyo yun da sa silay, Bumbo Grace? Yes po. Amo gining priority ni Mayor Subong. Officer pa nga may damo ba sa schedule. Pero ari gid ang Mayor Gallego, mention ko to isa. Mayor Judith Gallego. Yes. Oo. Sorry. Kawatang pamulitik kasumpong kasi do kanina halata gid nakatap bala. So muna. So mga po, so far okay naman tong sitwasyon.
Sige. Update kung anong update sa investigation nila sa bahin naman. Sige. Oo. Yes. Opo, slide to the sa may syudad sa sila ini si Bongo Grace ng Libato ng report para sa number 1 and most trusted radio network na Pancho Bombo Radio Philippines, Pastor Radio Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sorry gid, Mayor Jodette Gallego gali, no? Sa aton mo katabi na sa dila ta kaysa mo. Sige lang, tawo lang ha. Sa gid, no? So, administrasyon no ni Mayor Jodette Gallego. Sige, no? So, mo to ang pagkuha naton sa mga reports, no? Dito follow up sa siring nga sunog, no? Garagluntad kay ina sa kagahon. Si Kap, yatin di mo na guro mabagong batasan ni Kapitan Cordero, ya kay ti base ka mong ginman sa iya. Ang personalidad diya bala, no? Nga magamo natin dayo pa politika. Siling ko sa magluntad mo sunog sa iban pagidiri nga lugar, ini ka mo maginamos na. Kay kalaway nga pamatian, no? Ang aton subong buloligan ang atubangon ta hindi nga ning pauna sa mga opisyalis da. No, kung sa bagay ti may papel man na si Kapitan Cordero da sa iya barangay, papel man si Mayor Judith Gallego sa Bugos nga syudad yasang Silay. Hugpong kita bala. No, kamag-isa kita kapag sabat sa mga bulig, no, sa mga nagkinanglan, especially ang ining mga nasunugan. 16 minutos sa kaligan sa takdang alas 9 sa aga. Ano ba sa aton na pagparagan? Balikan ta si Atty. Mayor Wago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6. Kaya may initial kita nga mga assessment sa tanagtagan na isang financial assistance kapon sa DSWD, no? 250 kabugusan nga sa Visayas. 37 dire sa bahin sa area sa Negros Occidental na ubos gito ya, no? Panghatag kahapon release. Dito sa ibang nga lugar, no? Kay sundan ko na ini sa mga probinsya dito sa Panay. Balikan naton kami report na si Bombo Sergey Santillan. Latest nga development sa Police Station number 2 sa bangkay nga ginhalid dira sa Palangka Road sa Barangay 2 sa may syudad sa Bacolod. May comment tiblato ang ngalan niya si Bingit. Siya galing Bingit. Nga pamangkot pa sa kung anong problema ta kuno sa bread ko. Ano ikaw ay kada problema sa bread ko? Ang hindi eksakto nga mapagpanukot nila da. Nga magtiner ka lang da sang 40 minutos. Sokton ka nila doble. Way ka na problema, sir? Or basi taga bread ko ka man? Sa ngalan mo palang daan, bingit ka na. So, ti mo na siya. Lang tawada ka da mo pagid mga sinuktanay dang hindi magkalaamo man, no? Nga ti pigado ang apektado. Hindi ka may magbiningit, no? Kay ang mga tao di ang mga pumuluyan ini bingit. Ikaw yung guro yung bingit. Balikan naton ang ining pinaka ma-reports pagkatapos kita mga sini. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Aton sa ring pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 30:29 minutos. Ang nakaligan sa taknang alas 9 sa agad sa aton sa ring para tuntunan. Ganangan ang linya ni Attorney Mayor Bago Castillo ang spokesperson sang sang DSWD Region 6 no agud ibal on nato no ang ining assessment sa unang adlaw nga tagtaganay no kahapon sa assistant sa mga apektado nga rice retailers sa ginpatuman ni Executive Order number 39 no ni Presidente Bongbong Marcos. So sa aton sa ring makot at the same time sa aton sa ring mga kabombo no so ibal onta ang ining mga nahatagan no so diri sa aton kahapon sabay sa probinsya sa Negros Occidental 37 ginubos gito no panghatag kahapon no so next diri is ang Iloilo no so kag ti malugar man dito sa bahin sang area no sang Panay apektado man no so ini mga nagpatuman ti mayo man why man sila guro ga expect magid nga ti matagaan sila dayon sang kwan no sang ayuda ang ining aton nga mga kauturan pero ti galing kay bangod lang blagid bala sa pagpati sa mando nagpagwa sila dayon sang presyo nga 41 pesos no kag 45 pesos no ang presyo sang well-milled rice kag at the same time sang regular milled rice. So ari diri gahapon si DSWD Region 6 Assistant Director Arwin Raso. So para sa nanging reaksyon no sang isa sa mga kabaton sa bulig dako nga bulig no para sa isa ka rice retailer ti taga sudad ba ni sa sang Kabangkalan ang pagbaton sini sang 15,000 pesos nga financial assistance. Ini may kang tanan sa pagtuman sa price ceiling sang bugas. Sa payout sang financial assistance sa rice retailers nga napektuhan sa price ceiling kahapon nirigipatagan sa Negros Occidental Food Terminal 37 gid ka mga rice retailers sa probinsya nakabaton sang bulig. Isa dira si Jocelyn Hongko nga rice retailer sa Kabangkalan. Ti mayo maning iya nga pahayag aban niya ti umpisa pa lamang kuno sang adlaw sa pagpatuman sa price ceiling nga 41 pesos kada kilo sa regular milled rice kag 45 pesos no kada kilo sa well milled rice no nagsunod ini sa mando apisar nga ti siling niya maperde ko ti may 15,000 pesos siya nga financial subsidy ti ini gidistribute sa Department of Social Welfare and Development. Siya ti ang gipanghatag ini nga subsidy ang sa disability ako nang makabawi sa kaperdihan ang mga rice retailers sa baligya no sila sagdaan supply sa bugas kag manubo nga presyo kay siling ni Hongko ngay na paguyatan niya ang pagsalig sa personel sa DTI nga sila makabaton siya ti baligya lang kabuda no para makabaton kamo ti aragid no na tuman gid no ang ila nga nabaton ti imagine ko ay nilang panubo ang presyo sa local rice nagapresyo ini by 2,400 or sugod sa 2,300 pesos to 2,400 pesos. Pero sa pagpanubo nila 41 pesos nag 1,900 na lang ang presyo sang sako sang regular milled rice no sang bugas no. So ti ginadayaw naton. Ang ining aton sila nga mga retailers nga naghimo lang ko call sa eto. Alang-alang biling mo no kay napatani. Ginadayaw naton inform lang sa ngara ng link sa iya nga dapat no sa cinema retailers why na kamo nagduwa-duwa pa bla no kay ti pagwa pa man sang Executive Order number 39 nagambal ni Presidente Marcos mo kag ang mga ginos-gios sa House of Representatives nga may 2 billion pesos nga ginayo ang House of Representatives pagi sa kay House Speaker Martin Romualdez nga pundo sabay sa Department of Budget and Management nga amo ning ihatag sa mga retailers kay naabot na nila kati damo kuno mamerdihan mo pero ang iba niya nagapangimpadlos gid nga sila hindi kami makapatuman okay nga ang amon nga stock diri mahal pa ni pagbakal namon pro kuno tawo mo damo mo na sila stock ginabantayan man nila nang magbarato kang magbakal sang damo no tapos sa balon lang ati
mahal din bakal namon. Tigo-tigo ka mo kabaton. Kay kung bisan sino lang nga retailers, kay as long as nga sunod ka sang mandato sa pagpanubo sa dili sa presyo sa local rice, hindi ka na niya o kung wala na sa duwa-duwa nga makabaton ka. So automatic makabaton, listahon ka na dadayon da. Sa Department of Trade and Industry kung sa NFA man. Listahon ka na dadayon. Kag hambalon nga ti makabaton ka sang financial assistance. Siguro ti manami man pamatian. No? Ti karon nagalangot gurong buot din nila. Kasi nagpanubo sang presyo. No? Wala saya nagpanubo sa presyo sang regular milled rice kag subong man sa bahin sang well milled rice naton nga mga klase sang bugas. Pero way man nagaduda, way man kamo nagakuan abi, way man kamo pangduwa-duwa nga ti basi ginahambal ang balang imported rice ini, so special rice ini. Pero kung marahon bla local rice malang ina yang ginkuan naton, ginlain lang ang repacking sina sa lokal. Kung mo amo na Japon o bukas ni declare abi nga Vietnam rice ni nang Thailand rice ni kay ti para nga babaligya mahal ti ano gid ang diferensya gani para sa ako nya way magay diferensya sa lokal kag sa special rice o kung sa mga imported nga bugas kay bugas man na Japon ako ya bisan kuan na guantal ta gani bakal gani sang bahay da kung laon nga bugas bugas man na Japon. Speaking sang laon nga bugas ning medyo brown na yabla kahamot pa na bla tapos kuan pa niya kananam pa kanon bugas man na Japon sa pilion mo gid nga ti pamangkot mo gani nga ang puti-puti na ihaw nga ang hamot-hamot na ti basi may mga kargado man sa mabulong da. Sigurado ta kargado na sa mga preservatives sa konsang mga ingrediente da nga ti kita mo import pa halin pa sa bahin sang sa bahin sang Thailand dalhin pa sa bahin sa Vietnam ang ini nga bugas ti do you think hindi na pag sprayhan sa mga pestisidyo kasi parang mag-transport hindi na pagtakihon sa mga sapat ti pagabot diri sa aton ti nagayapayapa man ta kay ti amo ni kuno nang puti ni, hamot ni, o kag long grain nga bugas. Pero kung murahon galiti, kargado man sa kuan sa mga pestisidyo nga makapalain masang lawas sa kung sige-sigihon ta mo nang aton nga kaunon. Nga klase sang bugas diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Pung iban nagasiling ati kuana nang local rice malang ina nga konsadente kuan local rice malang ina nga konsadin ang ining nasambit yang kuan nga tawag sa gani nga mga packaging ginlain lang. Sige, so oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Sige lang to i-check ta na lang guro si Bombo Sergey Santillan kay dola alas sa Tony May Castillo daw ay siguro nakakuano ay siguro nakakuha sa puntod. Sige lang doon tingala pa sa iya sige lang so balo nato na ang latest nga update to sana sa naging haliid nga bangkayo sa Barangay 2 Palangka Road diri sa may syudad sang Bacolod may nag-comment ba sa kuano sa silay nga sunog kaya hindi magtap ang mga tao kay kadamo nagali kuno sa mga gapinding lang application sa pagtakod sa kontador sa Seneco do ay makuno gina-isuan sang kontador sa subong daw pila na kabulan man amo ginang problema sa Seneco kaysa kung konsumidores ka sa Seneco makambal ka na lang ati nagiboto na lang kuya sa GVA kay para malain naman para dasig ang pag-release sang kuan dasig ang pag-release sang pagkutakod sang sa kontador da sa barangay Mambulak sa area na sunugan damo-damo na application sa Seneco wala man Japon yan takdan amo na isa sa mga problema kung nga kakadili bota libog mablang ulo kublang nga diktak bakal damo kontador nga i-reserve nato na anong problema sa dahaw kay tiway na kwarta mo
Tinuma na mo nang hindi na makabaka makontador nga ginapang calibrate amo lang ginapang saylo naman sa iban to, no? Kaya dapat bago di ba pagpatakod ka kontador 00 gina dapat, no? Ti gina-calibrate nga gali ginaputangan ako no number kay ginapa andar gina para mabalaan. Ito nga ang isa sa kilala ko to lawig-lawig na to ang number to how basiging kuha la tong kontador sa iban nga household gagin takod to man sa isa. Oh, amo na ang rason ti matap na lang sila sa iban, no? Nga balay sa isa ka balay kay because nga application nila na lumutan sa Central Negros Electric Cooperative. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa takda nga alas 9 sa aga. Nestor mo to sa attorney. Ti ano siling niya? Okay man ko do? Okay. Oo, naton na muna siya, no? Para nga makuha naton kay ining development sa police station number 2, as initial nga informasyon nga nabaton naton dire, daw ay pagigunos ang identity. Oy, ginapanawagan ta ha, no? Ang mga himata sa sining nasa Puanda nga bangkay, no? Sa area sa police station number 2, sa Palangka Road, no? Barangay 2, Bacolod City, no? So nagakuha ni sa kuno, kaparapton sang itom nga shorts, no? Kung nakasuksok sa itom nga shorts, sweatshirt nga dark and white color combination, kag isa lang at chinelas sa sini. O ang lalaki na banta, no? May katason 5'4" to 5'6" ang height sini. No, kay nantaw kay edad 25 to 35 anyos. Kung sino man nadula anda, no, ngay mata ninyo da, no? So ti ako daw dako pagpati ko basi bala kon drugista man ni, no? Kag naga-engage mo bala sa bahin sang illegal nga mabulaton, no? Pagduso sang illegal nga droga. Amo gini kung isang mga kapalaran sa nila ti bagay kung isa hindi taman na sila mabasol nga kay ti halin pa sa nagliligad nga mga panumdom na to sa ilati daw ay magkikita nagakulang, no? Nakabalaw nagkikita kung nakabalaw nagkikamo kung ano ang inyong baragatan just in case, no? Ka mag-concentrate ka mo da. Kung mag-engage ka mo sa pagbaligya, no? Sa desang illegal nga droga. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. I-fix na mo ang linya na Atty. Mirago Casillo to atag na nay panumdom. Balikan naton dugay-dugay ang spokesperson sa DSWD Region 6. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa aton nga pagpalagan 45 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga sa pekalinyang spokesperson sang DSWD Region 6 Attorney May Rago Castillo. Attorney, mayong aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Big Time sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Attorney. Good morning po. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Alright, no? So, hibalo na to, no? Ang assessment so far, sa tagtagaran na to, the first day, attorney, sa mga retailers apektado sa Executive Order number 39, no? Speaking, abisang Region 6, attorney. Oo. So, Pons, kahapon, natapos na kita sa first nga payout dira sa Negros Occidental. Oo. And sa Subong, we still have payouts no sa other provinces. Kahapon ang ginahimuan sang ang ginpayoutan ang Iloilo City kag Negros Occidental. So for Iloilo City, bali there were a total of 720,000 ang na-release kahapon. So sa Iloilo City may 14 ka small rice retailers nga nakabaton, while sa Negros Occidental kaupod na ang Bacolod 34 ang nakabaton. So that's a total of 720,000 pesos ang na-release kahapon, and then that's at 15,000 pesos each subsidy. Okay, correct ko lang, no? So sa 37 nga record, 34 lang ang na-release kahapon sa Negros. Correct. Sa Subong ang iban makuha, Pons. Okay, kaya may ara lang sila sang kinanglan i-submit nga documents. All right, no? So amo ning kabukusan, no? 250 tanan, attorney? Not pa. Kay sa Subong ang iban sa Subong pa nga payout, Pons. Okay. So ongoing pa ang ang payout, ano? So pero pero sa kabukusan kay damo ga pamangkot ingati basi pwede pa kami maka-avail nga mga retailers. So, sa Aklan, may payout Subong for 29 ka beneficiaries amounting to 435,000 pesos. Sa Antique, 15 ka mga beneficiaries or participants, 225,000. Tapid, 27, 405,000. Gimaras, 28, 420,000. Pero this is for our initial releasing pa lang, Pons. If ever may mga problema sila or issues sila sa inclusion, ang aton gid nga makasabat nga sakto nga ahensya is DTI. Kay kami sa DSWD, Pons, nagabato na lang kami sang listahan sang DTI. We trust nga ang DTI ginobra na nilang ilang role sa pag-identify, sa pag-target, sa pag-validate kung sino na ang dapat makabaton nga affected nga micro or small rice retailers. Then kami nagabayad na lang kami sa DSWD. Okay, no? Alright, no? So anyway, amo na galing kay kon basihan naton mga nag-implement kidya sang pagpagwa sang EO mo ginang unang nakabenepisyo, no, attorney? Basta ang identification is DTI. Right, oo. So anyway, ama distributions naton so far do ay matakabudlaya, no? Kay daw nagapili kita mga area bala nga accessible sa tanan. Correct. Alright, no? So anyway, mayo man at least bisa pa paano may bulig bala, no? Ang aton nga mga retailers, ano? So may minor problems lang to, no? Attorney abing iba na way nakakwa. Yes, kahit hindi man kita pwede mag-release kung wala sila complete na documents. Although, simple lang ang dokumento nga ginapangayo. They're just being asked to submit their IDs, no? Dira lang man ang kung representative, kaya dapat authorized representative. Alright, no? So, cash ini, Cash, no? Cash. Alright, sige. So, lastly na lang, attorney, basi may mamensahe ka, no? Sa mga, para hindi na tayo magbalik-balik, bala, no? Kiti do yang sa tsempo, sa retailers, wala kompleton ilang documents.
Oh. So rest assured lang that we are ang DSWD, ang DTI, along with other partner agencies, no, we are doing our best na mapaspasan ang tanan para ang bullying makalabuot sa aton nga mga affected nga mga micro rice retailers. Alright, sige. Attorney, ano mga sako ka? Salamat gid kag mayong aga. Thank you. Alright, si Attorney Mayor Wago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6 to, diri sa aton sa pagpalagad. So, kuha na to initial nga assessment to, sa unang daw nga distribution. So, diri kapon may 34, pero sa listahan 37. So, may tatlo nga balik man subong. Nga muna ang pagkakwa Manila kay may mga gamay lang nga mga problema sa ila ka mapapeles, no? Nga sila ang makabaton sa 15,000 pesos. So bilog na aga 15,000 pesos, no? So why na cutting, why na kunano? Kay tibodlay na base kung butangan pabla tiil bla, no? Sa ibanda nga mga kuan nga mga benta huso man. So depende na sa DTI, pero ti ang first batch nga naka avail sini ti kuan pian-pian sa pemerdihan nila kuno no, pero mapati ka mo perdi gid man do hindi man mapatihan magsiling ka maperdi kay hambal ko gani kung mapirdi ka malang nga mag-engage ka sa pagdigosyo sa bugas o kung mag-retailer ka retail bla i-retail mo baligya no kilo kung mamerdihan ka na lang nada why na sang may mabaligya bugas diba? Why na tayo makita nga magbaligya bugas sa mga merkado, tatlong merkado, sudan sa bukol bisan diin lang, basta may license sa National Food Authority, mga merkado sa barangay, why tayo kita? No? Kaya nagkabaligya sa bugas, kumambam na silang perdi. Why sa negosyante sang bugas nga perdido? No? Lagsala na, no? Kay ti na iya nga negosyo, hindi na iya siling nga ti sa isa kadlaw ay kagidya customer da mo. Sa isa kadlaw ay kagidya income. Kay ang tawo bisan pa paano mahal man na no ang presyo baklon gina ka tawo. Sige ano nga way sila kanon? Kini bala mga prinsipyo sa iba nato nga mga kauturan nga importante unahon talang blang bugas kay ang sudan niya po sa napagitaon. Kung mapisan ka bumbo dyan Paul, no? May lagwerta ka na gamay sa balay mo ibig ko ay ka ba space da ngita ka kompos. Mga sako sang bugas, diba sako minto, no baka kasang flower pot na nga dako. Butangan mo sa mga dunot da nga ba daw kag doging compost mo. Kag tamnan mo na dato okra, tamnan mo sang talong, tamnan mo sang tugabang, sang kamote. Hindi ka mawadaan sudan to. Kay bisan ka kinilaw la na iyang ugbos talbos kamote na okay na ta iya. Tiyaran mo na da Bombay kag kamatis da kag tuktukan mo sang luya to sus ga pinamalahas ka kaon mo tapos pusaan mo pagid sang kutitot nga katumbal solve na adlaw ta sa okra man no lagaon mo lang yung okra solve na gisahon mo lang yung okra solve na kung mayara kas balay mo kaya po sa pangitaon ng sudan sa bugas no kung tugabang man ti ilang tahon mo na tugabang na butang na house Bombay so samot-hamot pa. Tapos palawayon mo lang sa ibla to, i-minimum mo lang ang kalayo. Busog ka daw, no? Sa lingko, na yati kapisan, ang sudan hindi problema para sa aton. No? Kung mapisan ka lang mananom sa palibot sa balay mo da, hindi ka mo daan sudan. Pero kung mag-andar ganing tinamad mo, tiyan mo lang na silang pagputi, mata mo Salig ka lang, sos, bakal sa kasubong mga luto sa mga tiyangge, di magdubo sa 30 presyo sang isa. No? Ti binhi baklon mo pila malang na. Ang talong gito na namitan kay kuno sang talong magsagod ka magtanom kay nga way untat hinali sugod pamungang talong niya. Bunga la na nga bunga. Nagatigulang na gani daw kahoy na di ba? Pero ka pumunga pa na. Ti ano maluto sa talong da. Sampaw mo snigang kampiyon na, no? So mos patis kampiyon man. Sampaw snigang gisahon tortahon nano pagida maglaswa ka na may balunggay ka may tugabang may kapayas may talong no may balatong di makapangagda ka pa ihan bugas importante ginaunahon gina katao bakal ang bugas no bisan pa paano bisan ka mahal tukuson niya katao sige gagutban pamilya niya. Sige, no, wala lang report nato anyway, tuduwa pa man to sang kuan no, sang development ang kaso tubla sa ginhalid nga patay da sa bread ko
no? Palangka Road, no? Redcor area, Barangay 2 diri sa sudad sa Bacolod. Ako ding sa aton nga PNP. Pero ni si Bingit ni troll gid ni siguro mo no, gin search ko di blaw. Troll gid siya, no? Oh, sige. Good morning lada kay Bingit. Kada ka pamati diri sa aton subong. Sige. Hindi na lang pagsapaka Bombo Pons kay wala ka amo na mga negatibo nga tawo, no? Uy, suki ko ginabla permi kada aga si Karina Suplada. No? So ni mamayo man ni mga tawo man. Karina Suplada hindi pagsapaka, no? RJ Mera, thank you gid, no? Correct gid, wala pareho kamahalda, no? So delayed. Gali. Ate sige, no? Anyway, thank you gid, no? Si Sir Milo Sobre Peña, no? Good morning, Bobo Pon, sa bugid na. Negosyante, perdi siya kuno, pero ginansya na siya mga bintahuso. Amo malabla sa tao nga bulangero, bla. Pagwa ya sa bulangan, unti may mga nagapa-parking na da, may nagapa-atras, mga kunano, may nagapangayo, pang mga brato, da, niya boss, di daog ta boss. Niya, kwan, niya nang perdi, no? Pisan daog na sa prombalong perdi kay hadlok pang yuan plato. Niya perdi. Pero ti daog na. Hadlok lang galing mamlato kay ti makita na sa iba na kung ti sundon sa ngusundon. Ako na diskarte mo to kung bulangiro ka. Hindi ko sante mo lang na perdi. Perdi. Pero ano siling nilaw kung bagit ang ate, labi na gid ang negosyante. Siga, peace be with you sa mga retailers naton sa bugas. Si minir-miniran, wala nang presyo nyo. Ginansela ka mo gamay-gamay. Ani nga ito, magi kadako, kada hublasan nyo na yung tao. 55 minutos sa kaligan sa takna, alas 9 sa agalaran. Tempo na ito, sabi na sa mga mataong nga madrama. Iban nga mabalita, bantayan karon sa pagpangaragan sa bombohan ay sa Udo. Webes nga presentasyon, petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, 102 diyas na lang nabilin antes magabot ang adlaw sang Paskwa. Ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katon
Aron masubilanan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Oh, nagawala ka paghihapon makailis, anak. Nay, lain na lang ang bayo ang isuksok ko. Hindi lang ni. Ha? Nga aman. Abi ko gani anay kung nagustuhan mo. Hindi bala makaigo sa imo? Kuanay, nagustuhan ko man. Kag sa banta ko, makaigo gid na sa akon. Ugaling. Ugaling ano, anak? May mga butones, Abi. Butones? Ano ang malain sa butones, anak? Basta, hindi ko na Hindi ko sang bayo nga may butones. Hay, atata. Sige na. Makuha na lang ako sang lain nga bayo para nga makailis ka na. Kay base ba na kung malit ka sa klase ninyo? Sige. Kuhaan ko ana ikaw sang bayo nga wala sang butones. Natingala gid ako kay Mayta. Nga pala nga hindi siya gusto nga magsuksok sang mga bayo nga may batunis. Samtang ginagamit man niya ay nasang una. Ang maayo pa, usisaon ko siya karon. Nadlok ako sa mga buhos ang butones, Nay. Ha? Kagaa nga nahadlok ka? Para butones gid lang. Wala man ina nagapangagat, Basta, nadlok ko yan, Nay. Palihog. Pangwais ang butones sa mga bayo ko, ay. Pangwais ang butones, Nay. Mayta? Ay, sige na. Hipos na. Hindi ka na maghibi, ha? Kay kuhaan ko sa mga butones ang mga bayo mo. Hipos na. Salamat. Sabado na subong. Wala sang klase. Mayta? Ba? Boy! Nga Dali ka bala. Mampang kita ni Kaloy kag ni Charlene. Ate, sige Ara na ako. Magwa ako Makigambal ako sa ila. Karon lang may pamangkot lang na kami mo. Ha? Ano ina? Abi mo, nakalabay si Kaloy sa inyo tindahan kahapon. Nakita niya nga ginapangwaan ni nanay mo sa mga botones sa mga bayo mo. Dason gin pamangkot siya ni Kaloy. Kag sila ni Chay Norma, nadlog ako no sa mga botones, matuod balay na. Wala Nga mahadlok man abi ako. Te, Boy, Kaloy,
Wala man gali mahadlok si Mayta sa butones. Basi ko nagalahog-lahog lang si Chay Norma. Kunan mo. Ano ba ito naton sa mga butones ni man? Ano pa? Nga gipangayo pa naton ini kay Chay Norma? Ang pangalan lang nato ni. Dali na Mayta, ang pangalan nato ng mga butones gini. Kanami sila lain-lain ang kolor. Ang pangan nato ng mga butones nga ina? Oo, dali na. Hindi ako. May buhaton pagali ako. Hindi ako mag-interest sa inyo Daw kasan o lang no. Hindi lang mahibalaan ang pagligad sang tinuig. Apang subong. Grade 6 na si Mayta. Amo matuod, Nay. Kag nagadako siya nga mapisan. Nakita mo man, Nay? Siya gid ang nagapresentar nga magbulik sa pagpanghimo sang aton nga lamisa. Kag amo man sa kusina kung makatapos na kita kaon. Husto ka. Nakita ko siya kaina nga masako sa pagpanarapos ang mga ginpanghugasan niya nga mga pinggan kag amo man ang kutsara. Amo na lang ining katapusan ko nga trapuhan. Ang lamesa. Kuhaan kong trapo para diri nan, ari. Ginimo ni nanay nga trapo mga daan nga bayo ni Manang Tessie. Ba? Ano ini? May nakapkapan ako nga. Ba? Butunes? Iabay ko ini. Makadto ako sa lababo Hugasan kong mga kamot ko. Nakatandog sang butones. Nalainan gid ko. Tabunan ko sang maayong kamot ko. Beses nga nagpanghabon sa kamot ko. Kaginpunlawan. Apay, nga mabatsyagan ko paghihapon ang mga nahikapan ko nga butones. Nga naadla ko sa buhos ang butones man. Ano kung taning baklon sang bata ni Konsor Norma? Butones. Doon nagabaligya ka man sinasang una? Kuan abi. Naubos na. Wala na ako nakapangumpra liwat. Nagakalipat abi ako mo. Ang mayo pa, ilista mo nga daan upod sa mga balaklon mo ha? Pabay ilag kay buhatod ko ida. Hindi ko siya pagsukiran Kanahadlok si Mayta sa mga buho sang butones. Anak, nakatapos ka na subong sang imo kurso sa kolehiyo? Salamat, Nay. Kag para sa inyo ni tatay ang pagtinguha ko nga ini. Pagkatapos ng graduation,
Mangita ko dayon sang trabaho sa syudad, nay. Ano? Oo, Calixto. Amoy ng siling ni Maita. Gusto niya nga didto na lang kita sa iya. Kaya halos kunutanan sang mga utod niya. May mga pangabuhi na. Kag siya na lang ang nabilin nga wala pa sang bana. Kag gusto niya nga makapahuway ka na sa pagpangabudlay sa uma. Magita na lang kuno kita sang tawo nga amo ang matipan sini. Bulubisitahan na lang kuno naton ini. Hindi siya kuno mapahamtang dito sa syudad. Kay ti, kita lang ang ari diri mo. O te, ano sa imo? Pabay lang. Paminsaron ko anay na sang maayo. Nagpanaog ng babae sa kaiping ko diri sa bus. Kag nagbulos ang isa ka lalaki. Ba? Nasagayad sang kamot niyang kamot ko. Pay. Ang kilid-kilis ang polo niya. My God! Butunis? Matindog ako. Miss? May problema ba na? Nga natindog ka, miss? Kuhan? Wala. Medyo nakapoy na ako sa pungko. Isa pa, malapit na ako makapanaog eh. Nga ba lang natugtog subong? Amo sining reaksyon ko. Tagsa nga makakita ako sa butonis nga may buho. Kinahanglan ko na siguro nga magpalanta ko sa doktor. Dumalagsahon ang nagakatabo ngayon sa imo. Dok? Oo, Maita. Amo pa lang ako makaibalo nga may tao gali nga nahadlok sa butunes? Kag sano sa imo panay sayon? Ang masiling ko lang amo nga may phobia ka sa butunes. May paglaong pa iyan ako, Dok. Makuha pa iyan ang kahadlok ang ginabatsyag ko. Well, tilawan naton. Mas maayo kung tani kung sanguna pa. Nahatagan na inis ang atensyon. Sa tung bago pa lang nagsugod ang kahadlok sa imo kaisipan. Sa tung amat-amat ka nga nagaangkon sang reaksyon. Tagsa nga makakita ka sang butones nga may buho. Kung natap na kung tani nga daan ang amat-amat nga pagtubo sang kahadlok sa imo, wala na kung tani ini naglala. Dok? Wala na kung tani ini na-develop kag nangin phobia. Gusto ko mahibalaan kung ano gid kadalom sang kahadlok mo. Sugeri ako. Sige. Magpadayon ka pa sa pagsaysay. Nahadlok ako sa butones nga may buho. Kung ang tao nga kaatubang ko, may butones ang ginasuksok niya nga bayo. Wala ako nagabatsyag sang kahadlok. Basta, hindi lang ini magpilit sa panit ko. Apang,
mas nahadlok ako sa Botones nga wala natakod sa bayo. Ano ang buot mo, Silingon? Inang nagalapta lang sa kuntiin. Sa salog o kung sa sulod ng salakyan. Ano pagid? Nagadugang ang akon kahadlok kung makakita ko sang isa lang ka Botones. Ano? Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang batahong sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na dari ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me.
And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga suki sa kahanginan. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Agnes sang Bacolod City. May nagapangaluyag sa iya sadto nga tago lang naton kay Orville. Barkada ni Agnes si Orville. Kag sa ilang nga grupo, siya ang pinaka-spoiled. Ang tanan nga gusto niya, ginagtinguhaan giniya nga makuha. Apang siya man ang wala sang swerte sadto sa paghigugma. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Agnes, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kung mapabalik ko lang ang panahon. Forget me as my life goes on. I know I will. Oh, huyag ko pa nga mag-inom. Papadugang pa ta. Last round na lang. May hubog ka na. Disco nga itong ikato diri. Pero ikaw ya, doon pagilumos ka sa beer how? Oo man. Anong problema mo, Orville? Wala. Trip ko lang subong mag-inom. Ay, hindi ka pa bala magpanugid, haw? Never mind, guys. Okay? Saot lang mo to pala. Babayaran niyo ako diri. Ate, dali na lang Agnes ah. Mabalik lang kita disco ah. Ate, sige ah. Uy, daw absent si Orville how? May hangover siya siguro mo. Sa banta ko, may frustration naman siya. Nagasubong man lang siya sina kung may butang siya nga hindi makuha. Ha? Si Orville pa? Babae lang ng kulang sa iyan, no? Bah, Rolanda? Anong buot mo silingon? Sundo sa nabatian ko, ginpangaluyagan ko niya si Michelle. Ang aton bala muse sa aton department. Ginagastuhan ni kuno niya ini apang ginbusted siya. Ano? Oo. Amoy nang natabo. Kag natural. Hindi anay siya magpanugid sa aton. Bangod mataas ang pride niya. Ay, si Orville lang hoo. Para amugid lang na, mapahubog siya. Damuan babae dira. Amugid. Iokot ganyan yung atensyon kay Michelle nga to. Nga kadamo pa sang
babae nga mas maayos ang sa iya? Orville, kamusta ka na? Oh, Agnes, ikaw gali? Nagabisita ka man? Luyag ko lang mahibalaan kung ano ng kahimtangan mo. Wala man ako sambalatian ah. Okay lang ko. Maayo kon amo sina. Ay, gindalan ko gali ikaw sang prutas oh. Ari oh. Do may balatian, di ko kontratuhon mo ba? Trip ko lang nga dalan ka ah. Concerned ako sa imo no. Barkada ko ikaw mo. Salamat kay Agnes ha. Pabay lang ah. Boss, may skwilan ako. Guys, manay swimming ta? Ha? Sano? Alang-alang gid siguro subong. Kay wala na ako budget, Meg. Ako man, kapos gid ko subong. No ano man kamo inyo yaman? Nagapangagal pa lang gani ako. Nagapamalibad na kamo dayon. Wala pa gani ako makasiling kung sano. Sanong luyag mo haw? Sa birthday ko ah. Oh, hindi magyapon ka mo? Malayang ginambuot ko na sa inyo. Sa birthday mo pagalim, Meg? Buot silingon, libre kami. Nagsiling ko nga kamo ma-shoulder sa gastuhaw. Kakuan, Mig. Basi bala ko. Rolanda, i-reschedule na lang ang date ninyo ah. Upo na lang kamo sa swimming party, okay? Makabalibad pa yan ako. Nis? Napiaran ko nga daw nagasunod ka lang permis sa gusto ni Orville. Ano abi kay kung paslawon naton siya. Basi kung ano naman ang buhato niya. Amo na nga nagadakong ulo niya. Kay isa lang niya kita kahambal. Dayon man naton payon siya. Jimmy, barkada naton siya. Kung nagakabala ka man kamo sa iya, kung maghimo siya sang katuntuhan, kung mapaslawan siya, buligan na lang naton siya eh. Agod nga malikawan ini. Lalaki sa Nis. Dapat mangin maisog siya. Isog ka gani nga babae ka. Konsunto lang naton siya perme. Magwa kita nga tando-tando. Jimmy? Naluoy ako kay Orville. Kagamoy ng rason. Kung nga ginapasugtan ko na lang siya sa gusto niya. Pero, wala naman ininaluyagan ni Jimmy ka ni Rolanda. Ay, hinali man lang nga naglibog ang ulo ko ah.
What are friends for? Orville, hindi sa tanan nga tion. Kami na lang madya sa imo. Pinsara bala? Nga may kaugalingon man kami nga desisyon? Hindi igalin ninyo ako mabuligan? Mig, makapila ka na ginbasted ni Michelle. Ano pagit palang ginalagas mo sa iyaw? Isa man lang ginapangayo ko, Meg. Para nga masulo ko siya. Meg, ginatulod mo kami nga maghimo sang sala. Wala ko yan nagapanghalit sa akong pareho. Kag hindi ko batasan nga kastigo ng tao nga wala man sa atraso sa akon. Hindi gani naton pagkastiguhon si Lance. Pahugo lang naton siya para palayuan niya si Michelle. Siya gid lang nagasinabad sa pagpangaluyag ko kay Michelle. Meg, sorry gida. Hindi ko ikaw mabuligan sa butang ina. Oh, shit! Bahala ka kung maakig ka. Apang tanday, hindi ang tanan nga luyag mo makuha mo. Orville? Nagpakalbo ka? Bigo ako mo. Man, hindi man ako pagbulikan sa mga abyan ko mo. Ginsugiran ako ni Jimmy sa mga plano mo. Orville, hindi gid man husto nga mamahog ka. Basi kung ano pang balik sina sa imo. Wala na to gani. Hindi na ako magpangayos ng bulig sa kabisan sino. Para wala na ako sa may mabatian ng sugulanon. Orville? Hello? Agnes, bad news! Si Orville, na-aksidente sa motor. Ato siya subong sa hospital. Ano? Oh, Diyos ko, nga na-aksidente siya. Hubog na siya katama. Abang nagmotor pa siya mo. Gani ato. Sa hospital ang landing niya. Diin siyang ospital. Kadtuan ko siya. Sila ni Roland kay Jimmy. Nagagi lang tiri. Nagpauli man sila dayon. Ikaw ya, nagbantay kit sa akon. Kay basi bala kung sukmatan mo man ako, nga what are friends for? Maayo kay naabot mo. Abi mo, maayo ka pa. Nagaunong sa akon. Tani, ikaw na lang pangaluyagan ko, no? Ano? Husto ka na gani dira, ha? Matuhod man. Kung ikaw sigurong nobya ko, ako nang pinakamalipayon nga nobyo. Change topic lang anay kita, ah. Hindi ako gustong hambalan ang butang nga ina. Okay? Hello guys! Orville? Maayo ka na ka-eskwela ka na. Ote, lupad ka naman liwat sa motor, ha? Basi kung maglapaw ka na sila sa ospital, kag sa punerarya na diretso mo.
Okay na ako Kag nakita ko na ang girl of my dream ko. Oh, ha? Sino naman ina? Ari lang sa tupad ko. Orville? Nes, sige naman Batuhan na ng pahigugma ko. Orville, amo siguro ina nga ginabasted ka dayon sa ginapangaluyagan mo kay kaapurado sa imo. Kuha na binis Naadlok lang ako. Nga mapaslawan liwat. Sa nasiling ko na, hindi ako pagtugtan sa mga parents ko nga magnobyo. Pwede mo lang naton nga matago ang aton relasyon Ano? Makasala pa ako sina no? Hindi lang pala anay magpamilit. Nis, nabansigan ko nga may pagtambod ka man sa akon. Kanit sige na ihambal na lang bala nga ginabaton mo na ako. Orville, na-misinterpret mo lang ang pag-care ko sa imo. May pagtamod matuod ako sa imo. Apang bilang isa kaabyan lang. Wala ako sang paghigugma sa imo. Agnes? Agnes, nakabati ka ba na sa balita? Ang barkada mo, si Orville, nabunan sa ilimnan, kag patay gid. Ano? Diyos ko, nga amaw. Nagsunod ko na ini sa ilimnan nga hubog na, kag nagsinggit sa inaway. Kag nasugata gid niyang tunto nga mga grupo. Ginsalakay siya, kag ginbuno, kag patay gid siya. Diyos ko! Si Orville! Nagabatyag ako sang kagilty sa pagpaslaw ko kay Orville. Kag makasiling ako sa akon kaugalingon. Nga kung mapabalik ko lang ang panahon, hatagan ko na lang siya sang kahigayunan. Batunon ko na lang ang iha paghigugma. Sa sinha, mahatagan sang tion nga magmalipayon siya. Natapos ang kasaysayan ni Agnes, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kung mapabalik ko lang ang panahon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas Dad, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Pagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Makasarang ako, Daddy. Bisan makasarang ka pa. Hindi ako magpasugot nga maistar ka dito nga wala sang kaupod. Akon ang duta nga ato, Dad. Kag akong mahimo sang desisyon. Manginimong duta nga to. Sa mo sina nga kondisyon. Apang unfair na para sa akon, Daddy. Mahimo. Apang amoy na nga kung pamatod, Dalisay. Ay, Dalisay, anak. Ang laong ko kung nasadyahan ka nga si Ruben ang foreman mo. Palangga mo man siya halin sang una. Kag nagapangabay ka pirmi sa iya, nga hindi ka niya pagpabayaan. Wala akong nagapamatok ka mga informant siya, Mami. Ang gusto ko lang, wala sa nagabantay sa akon. Hindi na ako bata. Ay, hindi ba na ka mo magbati? Nga makahibalo ako magtrabaho nga ako lang? Hindi magbuhat sang bisan ano si Ruben nga hindi mo gusto. Ruben, hindi ka magbuhat sang isa ka butang nga hindi magustuhan ni Dalisay. Nakaibalo ako sang dapat ko nga buhaton. Apang, hindi ako magbaton sang amo sila nga obra kung hindi magpasugot si Dalisay. Ano sa imo, Dalisay? Ako ni Rancho. Kinahanglan akong mapili sang ako yung foreman. Sa banta mo, hindi ako kwalifikado? Nakahibalo ako nga kwalifikado ka. Apang ginpili ka sang akon ginikanan. Agod nga buhaton nga nani para sa akon. Himuon kanila nga manugbantay sa akon. Ano? Ako, nani? Nagdumdum ka siguro. Nga usikan kong bugos ko nga adlaw agud lang nga mag-entertainar sa imo. O ano? Nakaibalo ka bala nga mabudlay ang magbuhat sa mga kudal? Maghakwat sa mga kumpay? Kag maghigot sa mga alambre? May husto ako nga pensar. Gani hindi ako paghambalis ang amo sina. Okay. Apang hindi ka maghambal,
Nga daw sa mapungko la ako si matubang ka mag-entertainar sa imo. Wala ako nagapaabot nga entertinahon sang bisan sin-o no. Kag obrahon ang dapat nga para sa akon. Kinahanglan git. Kag hindi mo ako pagsinggitan ha? Hindi ako maluyag nga magbingit ka kung dito na kita. Ano? Hindi ako bingit no? Tanawon ta lang. Amo lang ni? Baratuhon nga blouse ang ginbakal mo sa akon? Kag ahaw nga payong? Oh my God! Oy, Simeon, gusto ko nga maglakat sa downtown. Kinahanglan nga matahom ako. Bangod asawa mo na ako eh. Nagkasal na kita. Ano? Maupod ka sa akon? Sa dagway mo nga ina? Nga daw isa kasmana nga wala ka makapaligo? Hindi ko magdala si Musunya. Hindi. Si Dundi. Inataya niya sa ako ng pusil niya. Sige. Ganlawihan ako, nanak. Kay malupad ang paya-paya mo. Dundi. Galahog lang ko Sonya, magulat ka lang ha sa malason ko nga paglakat sa downtown ha. Kay baklan ta ka sa bago mo nga bayo kay sapatos. Basta, Simeon ha. Mahulat ako. Maayo man bala ang pagkabig sa imo ni Simeon bilang asawa. Sonya? Maayo man, Daddy. Pero, ginabaligyan ako nun niyang balay niya sa banwa. Ano? Oo, Daddy. Ibaligya ko nun niyang iyang balay sa banwa. Hindi ako magpahuway. Tubtob hindi ko makabalos kay Peter. Kagamuman kay Ruben. Ginpakahuyan nila ako sa tubang sa mga tao. Sino sila nga magpahog sa akon? Apang si Dalisay. Kanugon nga wala madayon nga mong kasal. Kung tani, ako na subong nga nagapanag-iya sa malapad nila nga kadutaan. Kung natabuin na bangod sa kay kratan ni Sonya. Siya ginang nagpatunga agud nga hindi madayon ang kasal namo ni Dalisay. Kag subong nagapamilit sa nga baklan ko sa matahom nga biste, nga isuksok niya kung maglakat kami sa banwa. Dumapatay ako sa kahuya kung makita ako sa mga tao nga kaupod siya. Ay, Simeon, nagsiling si Daddy. Nga hindi siya maluyag nga ibaligya mong imo balay sa banwa. Hindi siya magpasugot. Nabaligya ko na, Sonya. Nabaligya ko na ato sang kalaslo na kami ni Dalisay. Kaya hindi siya gusto nga mag-star kami dito sa banwa. Gusto ya, kung makasal kami nga duha, dito na kami ma-star sa ila rancho. Malimta ng nawong sang Dalisay nga ato.
sino pa siya nga maglakat sa syudad? Nga ang iya iloy, nagatangla sa langit. Nakatilaw gid man sila sang makahuluya nga hitabo sa adlaw sang inyo kasal. Ang tanan nga tawo, hindi malipat sa hitabo nga ato. Kagatong lalaki nga nagtaya sang armas sa imo liog, sino ato Simeon? Maambong siya nga lalaki Si Ruben ato, isa ka abyan ni Peter. Amo gali? Abyan siya ni Peter? Pero, luyag ko man nga tilawan ng Ruben nga ato. Unta tinang pagkawa sa mga binastos sa baba mo sunya. May bana ka na. Kag kinahanglan, pino ng panghambal mo kag panghulat. Nagutom na ako. Diri ka na lang magpanyapon, Simeon. Busog ako. Sige na, magpanyapon ka, nay. Kanami sang sudan dira. Duha kay laga kag bugungan ang nadakpan ko kay ina. Kag ginasal. Arang whisky. Mag-inom ka, nay. Kag sugiri ako kung nga hindi mag-upod sa imo si Sonia sa pag-istar sa banwa. Ginbaligya ako ng balay ko nga to. Apang wala pa ako mabayaran. Ginbaligya ako ato. Antes pa sang kaslon kami ni Dalisay. Wala ka pa ginbayaran? Kung amo, hindi na pagpadayon ng pagbaligya sa mga balay. Luyag ko nga kamong mag-istar ni Sonia sa mga balay dito sa syudad. Dalon mo siya dito. Kag ipakilala ang akong anak sa tanan bilang asawa mo. Masuka ko sa sudan nila kina. Ilaga, kag paka nga bugungan. Wala pa ko makatilaw sang amo sina. Subong pa lang. Kaya sa masuka ako. Kalain na. Hindi ko masarangan niya magpuyo upod kay Sonia. Sa masuka ako. Kadamak sa iyang gawi. Kinahanglan makahimo ako sa pagi nga makabulag ako sa iya. Bisan ano buhaton ko, basta makaiskapo lang ako sa impyerno nga ini. Sonia to. Nagasinggitan siya. Ginsakit pala sa isang amay niya. Magwa ko. Madali-dali ako sa pagdakat. Bah, si Dundi. Makita ko siya nga nagapungko sa jutay ng lamisa ho. Kag may ginauyatan sa nga whisky. Aga pa, hubog na siya ba? Ara naman. Dundi! Ano wala na tabo, ha? Sino nagasinggitan ngayon, ha? Bata mo, dali na lang matawo. Ha? Si Sonia to? Nara naman. Kaya na pa ina. Natakaan ako mamati. Kung makasinggit siya, daw siya lang ang babae nga nagabata. Nga wala mo sa gintawagan sang doktor, ha? Ano? Ano pagdumdum mo sa akon buang? Nga kinanglan ng doktor para lang magbunag ang bata ng ina. Doktor, kwak-kwak goro. Mahayo pa ina sila magpangawat sa imo kinitaan. Ang iloy ni Sonia nagbata man lang nga wala sang doktor.
Siya lang nagpaninguha nga makagwa si Sonya. Kag tanawa, wala man sa may malayang natabo. Nagagwa si Sonya nga wala sang bisan ano nga natabo. Inang singgitan kag hibi, pakita lang ina. Hindi ka magpatunto dira. Bah, daw sa ginasakitan gisa dundi, oh. Ibutang naton nga matuod ina. Amo ba yun ang silot sa iya sang Diyos sa ginbuhat niya nga pagbaligya niya sang kinilo-kilo nga unod? Amo ina ang silot sa iya sang Diyos. Sumugod pa kay Eva. Ay, Sir Sonya, maghipos ka na ha? Oh, ano pa ginahulat mo, Simeon? Kantuin niya itong asawa mo. Paipusa siya. Natakaan ako mamati sa pagsigitan niya. Kasakit sa dulunggan. Kanto ito. Ate ho. Masunod ako dito sa gubaon nga balay ngina. Ari na ako. Kabaho ba? Nagasakot lang ang baho sang balhas. Kag malangsa nga dugo nga nagwa sa lawas ni Sonya. Kag nakita ko siya, oh. Bah, naggaluhod siya sa tinumpok nga lapat, oh. Kag ang yadwa katiil, ginpataas niya. Kag, ara, nagatihog siya. Ang yababa, nagatululo lang ang laway niya. Ayahay, makaluluoy mo sa tuluko, no? Daw hindi sa tao. Ay, kalaway, gid. Nalawayan gid ako kay Sonya. Nga abla nga nakabatas man ako magtandog sina sa iya. Ara pagid kalain sa baho. Apang punggan ko lang akong ginawa. Punggan ko lang. Tukod basi kung ako pang mauna mapatay sa iya sa sobrang abaho. Bah, ano na? Nagmuklat ang iya mga mata? Kairaming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 32 minutos na kilikat sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Auto Pizza 14 kita sa bulan sang Setyembre 2023. Webis karon nga adlaw, Webis edisyon sa aton nga pagpangalagan liwat kita magadulong sa nga pila ka mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton nga Christmas countdown, pila na lang, 102 days na lang kag Christmas na. Welcome sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto.
Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Kag tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton nga pagpangalagad, pag-aupdan kita, kung sa aton nga pagpangalagad subong aga, kung subong nga udto, pag-aupdan kita sa aton nga mga bumbo reporters, subong man sa aton nga mga bumbo correspondents nga nasahin sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato nga aton nga matagpalmati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matagpalmati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa atong karon dalag ko nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton mga top stories of the day. Ang dalan sang Kabug liwat nga daw hindi magyan pero ginagrader na to kuno subong. Band-aid solution lang sa Japon, sige lang. Ang importante nga ginakayo kay hindi pa man abi masiminto gid kay ambot kon sa San gini matapos ang transaksyonan sa mga nagapanag-iya sang dalan sa duta nga ginagyan sang dalan o kun nga may amo nang dalan sang Kabug handumanan kay parang mabayaran na ini sila i-expropriate mga kabayanan ang ining duta nga nalaksam sa dalan para nga masiminto na. Pero samtang wala pa, tiyan mo na, ang band-aid solution niya is grade ron, tampukan sa mga balas kag bato. Kag pag-abot sa tigululan, buho naman, titampukan naman liwat. Samtang sa pinapigimang nagapangunang mga balita lokal, nagapabilin sa Japon nga Mr. X ang bangkay nga nasapuan kahapon sa may barangay 2, sining syudad sang Bacolod. Police Station number 3 hindi pa pagpalinon sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Santo man sa request ni Mayor Albi Binitis. Kaya wala pa sa pag-asayluhan sa Police Station 3. Kag sa balita nasyonal, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos giinganyo ang mga foreign investors nga mag-invest sa ilang negosyo diri sa Pilipinas. Ini ang gipatigayon sa pagtambong ni PBBM sa 10th ASEAN Conference sa Singapore. Sa balita international, Russia kay North Korea pabakudon kudong ila sining military relationship. Kami ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato rin pangalagad karon sa Miyerkules o Conwibis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha na ito na report sa patrol upod sa kaya Bumbo Cherry Grace Santillan. Ano na ang sitwasyon doon sa may dalan sang Kabug going to Barangay Handumanan? Ang dalan nga siling sa iban Abortion Road kuno. Kay kung nagabusong mag-agidra kag sa umpok sa salakyan, sang undag sa salakyan daw basim hulugan da. Amo na nga daw makabig nga Abortion Road ini. Sa nagligad gin kayo na hindi gintampukan sang mga balas kag bato, gintampukan sang dakal-dakal da, kagin grader, kagin pagyan pisot tinagtapan na to. Pero lately, liwat naman nga naglinuhob ang dalan kay pilaman ka simana nga nagainulan. Di samtang nagainulan kag masyado kabasa ang dalan, paday mga nagagi mga tanan nga klase sa salakyan, may mga gagmay, dalagko, kag mga mabugat kag mga salakyan nagiinagi da. Amo na nga nagluhob daw liwat kag daw hindi naman liwat magyan. Nagpadulong dito ang patrol sinigi lamang mga inuras. Agod nga chikaron banwa kung ano na ang itsura sa siring nasamit ka dalan. Kag kung bala may nagakuti man bala diri, naga-maintain sa amo yang dalan nga wala pa masiminto. Ipa-check na to nabi, tanaw na kung ano yung sitwasyon. Sa initial report ka to na baton gikan sa patrol nga may grader nga mo to nagabuldos sang kwan, nagatapan sang duta, nagatapan sa mga bato kag bala sige natampok sa nasabit yang area, sa nasabit yang dalan. Sige, 37 minutos manwa ang nakaligad sa tangnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto.
Kadasig lang sa mga inadlaw. No, tunga-tunga na kita sa bulan sang Setyembre. Ang iba na ito ng mga kultura nagpanakod na sa ilang mga Christmas lights. May mga Christmas tree. Kaya man pa nga mga dekorasyon nga nagapatibaan nga lapit ang Pasko. Kag sa aton nga mga alagyan, nga mga dalan na nga may mga katubuhan. O nagakahapay na, nagapinangtapas na mga tubo, nga mga tagas. Kaya nagsugod na malabing galing sang pizza uno pa. Basta gani magamuni nga mga binulan nga nagsugod na tapas, maaamoy naton dayon, no naaamoy na talaga yung Christmas. Sa Tagalog pa, naaamoy mo ang Christmas. Duma pa ni mahoan ta nagid, no? Kabay pa nga maging mayo ang Christmas naton sa nito 2023. Sige. Kaya daw kadasig lang sa mga inadlaw. Kaya sa nagligad lang to, nga daw excited nga nagatika-tika si Marichan. Subong tunga na sa bulan sa Setyembre. Maabot na ang bulan sa Oktubre. Yung mga ginapaabot man sa aton nga mga katawan, dinisyon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, ang patigan nato sa Maskara Festival. Kag may mga barangay nga preparado na silang pagpartisipar sa dance competition, street dance competition. Ang do isang do tinubok-tibok sa bahin sa school category, why isang school category. Do way ko sabay na monitor nga mga eskwela nga nagpractice subungaw. Ara na sa piyang linya, sige. Kuha natin ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan sa bahay sa siling dalan sa kabog nga liwat nga ginakaayo grader para nga magtapan-tapan kung pag-agyan. Sige, samtang, no? Ipanawagan ko lang ni Gilianay no may nagkadto diri nga isa ka asawa, kung basisin o na nakakita ba nakasiplat sa ining isa ka lalaki nga nagbiya ni sa ilang sa banwa sang hinigaran sa tong nagligad pa yang simana o do nagkuan pa do September 1 patong lang naghalin mo until now wala makabalik, no? May kuan din siya, may nervous breakdown ang ining lalaki mga kabyanan nga nagapangidaron sa 51 anyos basi biara kamuda masiplatan, no? Ipaybalo lang diri sa Bumbo Radio kung sa pinakamalapit ka police station kaya ginapangita ining si Mr. Ang bana ni Bernadette Tornilla, no? Ang si bana nga si Winfred Tornilla, no? Or Tornilla, 51 anyos ang edad. Pumuluyo ini siya sa barangay 16 pero dito na sila tumandok sa barangay 16 pero dito na sila nagapuyo sa may banwa sang hinigaran. Kag ini siya ang naglakat sang September 4 na nagbiya to sa hinigaran. Kag until now wala makabalik. No, may nervous breakdown ini siya. 51 years old ang iyang edad, naga t-shirt kinaga short. Kag bukay na ang book, may ari siya nga burangos nga inang nubo pa blang tubo. Ngunit kung ginabarbasan tapos nakatubo siya sa nubo. Nga mga puti ng iyang burangos. May nervous breakdown, no? Basi sino na nakasapo, kung di man siya nakasapo or sino man nakakita, i-kwan lang, paliwag lang i-contact sa kay Bernadette Tornilla sa cellphone number 0994-201-38 lang daw, kulang-kulang yung number diyo. 0994-201-381 kulang isa. Ano pa ginagsa niya ka number? 0907-460-6409 0907-460-6409 42 minutos banwa nagaligan sa tang ng alas 11 may nagpadulong pagidigali, no? Diri sa pangita kita kay nagapangayo sang advice. Isa ka ning 80 ng edad, no? nga lula kay nagalumaw-lumaw to nga nagahibi, no? Parte ni sa iyang aluti nga do kabilog nga ginprinta sang iya umagad nga wagid sa kay balong. Tinaga lumaw-lumaw ni siya nagsaka diri
Ginatiksan naton ang yang umagad kag ginatawgan way magasabat. Pero bagulang do may nagkadto diri nga babayi nga nagpakilala nga daw amotong umagad, no? Hindi ko lang anay pag i-discuss kag itala kayo ng mga ngalan diri. Ang gusto ko lang matabo mo ni kung may arag man pagprindanay kag kung ginlipod nyo sa inyong kang nagprindang umagad, kung gilipod nyo sa ugangan nyo, maluoy man kamo sa tigulang, nagadukoy-dukoy diyo, nagalumaw-lumaw, nagatulo ang luha diri, nilang lumaw-lumaw, katulo gidyang luha, nagsaka diri. Ariglahan nyo ni, no? Ariglahan nyo ni, samtang hindi pa maglain ng paminsaron sang tigulang. Ariglahan nyo na nga daan kay siling ko to mabalik lang siya buwas kung inigid kung wala gid sang mensahe halin sa iyang umagad, pero kendo nagpalapit ni Gina manog sugod ng programa ko. Sige lang basi makabalik to di siya karon dugay-dugay. Kay parang kaluoy man sa tigulang, no? Hindi nyo pag-intuon ng tigulang kay magabaan ka mo sini. Yari na report sa piyang linya. Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo na liwat na naman yung kinatambakan sa duta ang dalan kabog handumanan bangod nga ti isang madumduman o kung madumduman nato na bombodan sa tinalikdan nga bulan sang Agosto ginatambakan man ini no sa duta bangod nga madamo sang mga nagreklamo ilabi na gid sa mga residente sa nga barangay handumanan kag mga nag-aalagi dira bangod nga tuman kabudlay isang alagyan kag delikado para sa mga tagsa ka mga motorista ilabi na gid sa mga dalagko nga bato kag ti ang mga duta kag ti once na mayara sa nga pag-inulan is madanlog katamba ang duta o ti ang alagyan kung sa diin prone to accident gid ini siya bombodan. So sa nga pagkatapos ito sa nga pagtambak no sa nga duta muto dayon pwede na siya maagyan pero pagkaligad sa pila ka mga sinimana ilabi na gid sa nga tinalikdan nga mga sinimana pa bombodan nagbalik na naman no sa mabudlay nga agyan ang ini nga dalan bombodan bagod nga ti kadalagko dira sa nga mga vehicle o kun mga trucks ang nag-alagi dira kaangay na lamang sang garbage truck na ti pag-aagi dira bangod nga padulong sa sanitary landfill man bombodan kag ti amuman ang mga dagko nga mga meat van o kuti mga gakarga bala sang livestock ilabi na gid sang baboy baka kag karabaw padulong sa slaughterhouse sa bombodan samtang dira man nag-agi ang pila ka mga dagko pagid nga mga van o kuti mga trucks bangod nga ti may pila man dira ka mga factories no ilabi na gid sa barangay Felisa nga dira nag-agi nga dalan bombodan. So ginikot naman ini sa nga syudad sa Bacolod ang dalan kunti ang ano di wala sang dalan bombodan kung sinugid ini ang nagapanagiya ti naging isa-isa naman to ibalo kag ti pang sa mga letter agud nga ti may balaan kung kag ti kumayara sang papermahan sa ila nga deed of the nation bangod niya ang isa ako nang ining property bombodan is isa ka privado kag di ginapanagiyahan kid sa mga nasari-sari o kung pilaman ka pamilya kung sa diin hindi pwede ini pagatadugon sa syudad sa Bacolod magluwas na lamang kung ini ang baklon sa gobyerno o kung idonar o kung mayara sang deed of the nation bombodan. So nasambit naman ini ni Engineer Loben Rafael Ceballos, ang officer in charge ng City Engineer's Office. Ini nga dalan is mayara sa kalabaon nga 1.3 kilometers. Kag isa gid ini nga ako isa sa mga priority project sa syudad sang Bacolod nga tiladala ako nalakip sa 4.1 billion pesos nga gikan sa Development Bank of the Philippines nga loan bombodan. So asay sa pagkayusin nga dalan o kung pag-apasemento abutangan man ni sa sidewalk, solar lights, kag mga drainages bangod ni isa man ni ka area
sa nga kabughan dumanan nga dalan ang masami nga ginabaha mo dadan. So na timing man bombodan kay pag check care naton dito tiniara to sa nga ako ti pag check care naton sa kabughan dumanan nga dalan bombodan isa na timing man kay ti pag lantaw naton dito mayara sa nga ginakayo no ti ang mga grader ginatampakan sa nga duta ginatapan tiago niya hindi sa bala maguba naman liwat o kundi do kaban solusyon naman liwat bombodan na kay si duman delikado. Yes, bombodan. Ati sa siniya nga issue hindi man kita ya makasiling pakamalauto naton ini kaya ang importante sapin-sapin no although nga band-aid solusyon nagid man ini kay may mga legal issue pa abi mo nga nagapatunga sila diri kung nga hindi masiminto pa ang dalan na bumbutsing. Bombodan amo gina dapat man nga maitsindihan sa mga kadalabay sira no sa nga kabugahan dumanan nga dalan bombodan pangud nga madamo pa sa nga proseso kag documents nga kinahanglan sa syudad sa nga Bacolod antes masemento o no abi kay bumbutsing abi kay dugay na ining problema sa nagligad pag ining administrasyon dekada na ni sang mga pila na kadekada siguro kay ti isang una daw pa wala man lang waigin attender ini kay tungod nga mayo pa man ang dalan mo hindi pa man lubak-lubak ti isang naglubak-lubak na nga na nga ipasiminto hindi gali masiminto kay private pagali ang dalan kag diri naman nagpugal kag nagsinala-sala kag nagtransaksyon hindi na makita nagapanag-iya ang mga manunubli na hindi matransaksyon amo na nga may ara nga okay na may ara nga hindi pa okay amo na nga ang band-aid solusyon na lang ang ginhimo no sa siniya nga dalan. Kaya kung nasang una palang ginikutar na ni, way tatani maglabot sa punto nga ti sulit-sulit lang kita tambak-tambak na sang balas, grader da, gasto man ni ay. Amo lang ni nag-grow grader, kaya ni nag-tulutampo ka sa mga bato kag balas, pero dako man ni ang gingasto sini. Correct, bombodan, gasto gid kay ti imagine bala. Pila lang ka siniman na ang kung isa lang kabulan ang kadugayon sa tampok sang dalan liwat na naman nga magguba ang ina nga dalan bangod nga ti madamo gid sa mga nagaalagi mga sa motorsiklo pagkadto sa mga dalagko nga mga trackings o kun vehicle bombodan so ang muna nga ugada o kunti amo ni nga solusyon is tuman gid kagasto unlike kung ipasiminto na ang ina nga dalan pinagid kung nadonar na no sa syudad sa Bacolod o kung nabakal na sa city is isahay balabong modan ka solusyon para man sa safety kasi ang inconvenience parang inconvenience man bombodan sa mga manuglabay is isahay bala hindi nga tampok ti traffic o kung makatuga namin sa mabugat kalakat sang trapiko ti matampok ti pagka after naman sa isa ka bulan tampok ka na naman liwat ti another inconvenience naman unlike kung isahanay ka solusyon kag semento so isa lang bala ka bala bombodan hindi na mag after isa ka bulan lain na naman ya perwisyo after isa pila naman ka bulan perwisyo na naman liwat unlike bala nga isahanay bala bombodan kay ti para man ina sa mga tagsa ka mga manuglab ay dira nga dalan so once na mag-agay ka dira especially kung sementado na ti kung ginasemento na so gamay-gamay lang gid bala nga pasensya para sa manuglabay bangod nga para man na ina sa tanan bombodan nga naga-alagi dira so sa karon bombodan si maka-experience man sa nga mabulubog at nga lakad sa trapiko although nga ti naga-ugto man niya ang adlaw no hindi man gid tuman amo na kabugat sang lakad sang trapiko so amo na nga hawan-hawan man o kuti hindi amo na kabugat gid sa nga lakas sang trapiko sa karon bombodan pero ti once nga hindi pa ni mahuman sining ugto kag ti karon pa sa hapon ara sa gyapon ang